Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Mayo 1, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. City Engineer's Office padayon ang declogging sa mga drainage sa syudad. Ang talatapan wala sang may nakita sining problema kung mala o kung may tubig man ang pagpatigayon sang declogging. Sa biyak ng bahin Oplan bulig tubig sang syudad sa Iloilo City Government, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag subong man sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nagapadayon. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon na Alray Arevalo ginkwestiyon kung ana sakitan si Parcon sa iya pahayag wala man sang ginatumod nga kooperatiba. Inisandig man sa ginpahayag, ginabuyan nga statement ni Mr. Arevalo nga ang nagaganar lang kuno among mga opisyal sa kooperatiba kag ang kooperatiba hindi na kay kooperatiba kundi kooperatiba. Sa pihak bahin ang local government unit employees ang Pasig City Dakop sa ginkasa sining bypass na operation. Namo ni madalkuan mga balita issues kay impormasyon main sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton siniya nga mga kabombo pasiplatan taman mga nagapauna kang dalaguan karon nga mga balita sa bahin naman iya sang nagapadayon nga 2024 NBA Finals. May exciting or may mga exciting sining hampang kagaina nga kung saan nagtakop na sa bahin karon iya sa Cleveland Cavaliers kag Orlando Magic. Neck to neck ang hampang sa tunga sa team ni Paolo Banchero kag ni Donovan Mitchell. Pero nagpangibabaw diri ang Cleveland Cavaliers kung ang ginakainitan sang mga Lakers sa fans si Jamal Murray. Sa aton sining mga kabombo puwerte ang clutch defense, no? Sa aton sini karon niya mga kabombo nga ginpakita sa Cleveland Cavaliers, rason nga ini sila ang nagpangibabaw banwa sa patigayon sini nga game number 5 ang clutch block nakasalbar iya banwa sa bahin karon sa kalutusan sa Cleveland Cavaliers. Ining clutch block ni Evan Mobley, no, batok sa kay Franz Wagner, no, nga kung sa diin dying seconds nag-lay up si Franz Wagner, pero yara karon ang kung sa mga Tagalog pamalahalimaw nga depensa ni Evan Mobley nga kung sa diin nakuha sa kadalagan sa Cleveland Cavaliers 104-103. Puwerte man ang hampang kagaina ni Paulo Banchero apang wala ina nangin kumbaga pa hindi ina enough para iyang dalon niya sa kadalagaan. Ang Orlando Magic kakuntani naka-lead na sila sa score sini iyang 4-1. Di karon ang score mga biyan sa serye is 3-2 na. Abanse sang isa sa serye ang Orlando o kunang Cleveland Cavaliers, no, sa aton sini nga mga kabombo kung 2-2 ni ang score nila mo, no, 2-2 runner, no, patas ang serye. Pero ang nakauna sini nga maka-advance or makadaog sa serye nga naghimo 3-2 amo ang Cleveland Cavaliers. Nagapadayon man subong ang hampang sa tunga sa Indiana Pacers kag Milwaukee Bucks, pero dumidyo dako na ang lead sa team ni Giannis Antetokounmpo kag ni Damian Lillard. Apisar nga way nagampang duwa sa mga masaligan siniya nga mga players sa Milwaukee Bucks. Batok iya sa rising star nga si Tyrese Haliburton.
Pero sa gyapon sa aton sining mga kabombo, no? Nakabanse diri ang Milwaukee Bucks sa buligman ni Patrick Beverly kag sumungman ni Portis Jr. Sabay naman sang New York Knicks kag 76ers nakuha diri karon sang New York ang kadalagan man sa aton sining mga kabombo. Mayara na sang 3-2 ang score sa aton sinikron nga mga taga-Palamati. Waiting mga biyan sa second round or semi-finals ang Oklahoma City Thunder kag ang Denver Nuggets. Ang kontra niya sini amo ang Minnesota Timberwolves. Sinuayhan ang mga pag-ibabaw diri bantayan sa aton sini nga pagpangalagan kay from time to time mahatag kita sa mga nagakaigo man sini nga update sa nagapadayon nga 2024 NBA playoffs. Detalye sa mga nagapaw na dalakuan nga mga balita inyo bantayan sa mga nga pagpalayag sa Bombo Rise Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig gagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag Mag-inop. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, unang araw sa buwan ng Mayo taong 2024 at nga po ay atin pong ipinagdiriwang ang araw ng paggawa o Labor Day. At ngayon sa ating mga headlines, etong temporary restraining order petition ng transport groups kasalukuyan pang nasa deliberasyon ng Korte Suprema sa kabilayan ng pagpaso ng April 30 deadline para yan sa Public Utility Vehicle Consolidation. Ang Commission on Elections naman lumagdana ng kontrata para sa Secured Electronic Transmission Services ng midterm elections sa 2025. 77 na hit-related cases na itala na sa Pilipinas ayon yan sa Department of Health. Kasabay nga ng Labor Day, si Pangulong Bongbong Marcos sabay pinare-review ang kasalukuyang wage rate dito sa bansa. Oplan bulig tubig naman sa syudad na partnership ng Iloilo City Government at Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources Iloilo Incorporated umarangkada na. Sa international news, abangan mamaya ang New York Police Department abay sinalakay ang Columbia University campus at pinag-aaresto ang mga nagpoprotestang estudyante na pro-Palestinian. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Kabombo at Kastar Nation, kasalukuyan pang nasa deliberasyon ng Korte Suprema ang petisyong temporary restraining order ng ilang transport group sa bansa na pinangungunahan nga ng pagkakaisa ng mga samahan ng Super at Operators Nationwide o Piston. Ayon yan kay Supreme Court spokesperson Camille Ting. Ito ay sa kabila nga ng pagpaso ng April 30 deadline para yan sa Public Utility Vehicle Modernization Consolidation sa ilalim pa rin yan ng naturang programa. Nangangahulugan na kung wala pang temporary restraining order na inilabas nga etong Korte Suprema, maaring ituloy ng pamahalaan itong implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program at maging itong consolidation deadline. Una nang pinagkukomento nga ng kataas-taasang hukuman, ito ngang mga respondent kabilang ang Department of Transportation, maging ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maghain ng kanilang tugon sa naturang petisyon na inihain ng ilang transport group ng dito sa bansa.
Samantala mga kabombo at ka-Star-Nation, nasa 10,000 na jeepney dito sa buong bansa naman ang nakaambang iuri bilang kolorum, public utility vehicle, dahil yan sa hindi pagtaliman nito sa consolidation deadline kahapon. Ayon yan sa pamunuan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Bagamat ayon nga kay LTFRB Chairman Teofilo Guadis III, susundin nila ang due process para yan sa mga kolorom na mga jeep o units na wala ng bisa ang kanilang prangkisa. Kabilang nga dyan ang 600 hanggang 700 mga jeep. Dito yan sa Kalakhang, Maynila. O at aniya sa ikalawang linggo ng buwan ng Mayo, kanilang itatap etong LTO o Land Transportation Office maging ang Philippine National Police para hulihin na itong mga kolorom na mga operator sa bansa. Maaari niyang ma-impound ang kanilang mauhuling kolorom na sasakyan at pagmumultay nito na aabot sa 50,000 pesos. Sa iba pang balita, sinelyuhan na ng Commission on Elections sa pamamagitan ng kontrata ang Secured Electronic Transmission Services ng 2025 midterm elections. Ang transmission nga ay gagampanan ng joint venture ng I-1 Resources Incorporated at Ardent Networks Incorporated. Sa naturang deal, gagamitin ang service provider ng telecommunications network para sa data transmission. Kasama na ang para sa data centers at connectivity requirements ng automated election system servers. Sa cloud din ng kontrata ang transmission solution, operational management at iba pang related services, hardware at equipment system, kasama na ang software requirements, supplies at iba pang mga kinakailangang proseso. Ang kontrata nga ay nilagdaan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia at Commissioner Marlon Casquejo, Alberto Katangi at gayon din si Maria Eliza Bacaro na kinatawan naman ng joint venture. Naroon din si Deputy Commissioner Alvin Bernard Blanillo ng National Telecommunications Commission. Samantala, habang naging saksi naman sina Commissioner Socorro Inting at Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda Jr., kasama na si Commissioner Nelson Celes at Commissioner Senior Staff at Director ng PPCRV at ng NAMFREL. Oras 5 minuto, makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. At sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga nagbabagang balita sa oras na ito, kaugnay pa rin ho doon nga sa matinding init ng panahon na nararanasan sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Abay, nakapagtala na nga itong Department of Health ng aabot ho yan sa 77 na mga heat-related illness cases sa bansa mula ho yan noong buwan ng Enero hanggang Abril 29 ng kasalukuyang taon. Sa gitna pa rin nga yan ng nararanasang matinding init ng panahon na dulot naman ng umiiral na El Nino phenomenon. Sa 77 kaso mga kabombo at ka-Star-Nation, mayroong 7 na ang napaulat ho na nasawi. Subalit sinabi naman ni Health Epidemiology Bureau Health Office Dr. Vito Roque Jr. sa isang Senate panel briefing na hindi matuloy kung ito nga ba ay matukoy kung ito nga ba ay may kinalaman sa heat stroke dahil hindi pa niya kumpleto ang kanilang hawak na datos ukol nga doon sa naturang bilang ng mga kaso na may kaugnayan nga sa init ng panahon. Karamihan naman ng mga napaulat na kaso nito ngang heat-related illnesses ay naitala naman dyan sa may bahagi ng Central Visayas. Sinusundan naman ito ng mga kaso na naitala naman dyan sa may bahagi ng Soc-Sargen Region, maging dyan sa may Ilocos Region at Calabarzon. Mga kabombo at ka-Star-Nation, sa Soc-Sargen Region ho, mayroong 6 na napaulat na nasawi, habang diyan naman sa may Calabarzon ay may 1 nang namatay. Una nang iniulat nga ng Department of Health na mayroong 67 kaso ng heat-related illnesses sa mga estudyante kung saan isa ay naitala nga sa Ilocos Region
at ang 66 na kaso naman ay naitala sa may bahagi ng Central Visayas. Kaya naman ipapinapayo ng Department of Health na magsagawa muna ng alternative delivery modes para maiwasan nga itong anumang uri ng heat-related illnesses sa mga estudyante. Samantala, ngayon nga pong Labor Day, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board na rebyuhin at pag-aralan ang kasalukuyang minimum wage rate sa kani-kanilang mga rehiyon. Ginawa nga ng Pangulo ang naturang direktiba, kaugnay na rin ang isinasagawang pagdiriwang ng Labor Day ngayon doon sa Malacanang. Sinabi ng Pangulo na ang hakbang na ito ay bilang pagtugon sa epekto ng inflation sa halaga ng iniuuwing sweldo ng mga manggagawa. Binibigyan ng Pangulo ng 60 araw ang mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board bago nga ang anibersaryo ng kanilang pinakahuling wage order para tapusin ang kanilang isasagawang pag-aaral. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng direktiba pa ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga manggagawa, mapatatag ang ekonomiya, lumikha ang mga karagdagang trabaho at masugpo ang kahirapan sa bansa. My fellow workers, we aim not just for job growth, but for quality and green jobs that are aligned with our vision for a sustainable human capital-centered economy. The Labor and Employment Plan for 2023 to 2028, which I approved last August, supports these goals through strategies that achieve decent work for all and include. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Energy Regulatory Commission o ERC. Ito nga ang pansamantalang pagsuspinde sa operasyon ng wholesale electricity spot market. Ito ang isa nga sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw sa Malacanang. Sa kanyang talumpati, sinabi nga ng punong ehekutibo na ang kautosang ito ay ipatutupad sa tuwing may deklarasyon ho nitong red alert sa sitwasyon ng kuryente sa bansa. Ayon sa Pangulo, layunin nitong mapigilan ang pagtaas ng presyo ng kuryente dito sa Pilipinas dahil pa rin yan sa manipis nga ng supply nito, dulot pa rin yan ng mataas na demand dahil sa matinding init ng panahon. Dagdag pa ng Pangulo na hindi nagkukulang ang pamahalaan sa mga ginagawang hakbang nito para nga maibsan itong epekto ng pagtaas ng presyo ng bilihin at maging ng kuryente sa gitna na rin ng nararanasang El Niño phenomenon. Siniguro aniya ng pamahalaan na sapat ang supply ng mga produkto para maiwasan ang pagtaas ng presyo nito. Mayroon din aniyang ipinatutupad na tulong pinansyal ang pamahalaan para doon yan sa mga lubhang na apektuhan ng tagtuyot, lalo na itong mga nasiraan ng mga pananim sa may bahagi ng Mindanao. Pansamantala muna ang ipinasuspinde ng Energy Regulatory Commission ang wholesale electricity spot market. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng sa isang pahayag sa mga kawani ng media. Ayon sa ahensya, sunod-sunod na kasi ang itinataas na red alert, partikular na sa may Luzon at Visayas grid. Paliwanag pa ng opisyal na tuwing mainit ang panahon ay talagang tumataas ang demand ng kuryente sa bansa dahilan ng pagtataas din ng nasabing mga alerto. Nakapaloob naman sa inilabas na kautusan ng Energy Regulatory Commission na pansamantala munang mananatili sa mababang presyo ng kuryente sa wholesale electricity spot market para sa mga power distributors. Layunin nito na masiguro na magiging protektado ang mga consumer ng kuryente sa ating bansa. Ang sunod-sunodan niyang alerto sa Luzon at Visayas grid ay sanhiyan ng manipis na supply ng kuryente. Tuwing mataas naman ang demand ay kadalasan rin na tumataas ang presyohan ng kuryente sa wholesale electricity spot market. Pumapalo nga sa 11% ang itinataas doon sa Luzon, habang aabot naman sa 53% ang kadalasang itinataas sa Visayas na nagpapahirap sa mga consumer.
12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. At kaugnay pa rin ho nitong matinding init nga ng panahon na nararanasan dito sa ating bansa. Muli nga nakararanas ng mataas na heat index ito hong karamihan sa lugar dito sa Pilipinas dahil pa rin yan sa umiiral nga na El Nino phenomenon. Batay nga sa datos na inilabas ng State Weather Bureau, ngayong araw nga ay posibleng pumalo sa 48 degrees Celsius na heat index ang mararamdaman dyan ho sa may bahagi ng Pili, Camarines Sur. Aabot naman sa 47 degrees Celsius. Naku po, dyan naman sa may bahagi ng Dagupan City sa lalawigan ng Pangasinan. At iniulat pa ng State Weather Bureau na maaaring pumalo rin sa 46 degrees Celsius ang mararamdaman sa ilang lugar dito sa Pilipinas. Kabilang nga dyan, etong Apari, Cagayan. Habang 45 degrees Celsius heat index naman ang iiral dyan ho sa may bahagi ng Lawag City sa Ilocos Norte. At dyan naman sa may Tugigaraw City sa may Cagayan, Puerto Princesa sa Palawan, sa Viracatanduanes naman dyan sa may Masbate City sa lalawigan huyan ng Masbate. Ngayong araw din mga kababayan, ingat ho kayo sa matinding init ng panahon dahil papalo rin sa 44 degrees Celsius na heat index ang iiral o mararamdaman ng ating mga kababayan dyan sa may bahagi ng Etsague Isabela, dyan naman sa may Kasiguran Aurora, sa may Coron Palawan, San Jose Occidental Mindoro, Aborlan, Palawan, dyan ho sa lungsod ng Rojas, sa Capiz, sa lungsod rin ng Iloilo, dyan sa may lalawigan ng Iloilo, at maging dyan sa may Bumangas sa parehong lugar. Ngayong araw rin ay mararamdaman naman etong 43 degrees Celsius na heat index dito ho sa lungsod ng Pasay, maging dyan sa may Batak, Ilocos Norte, Bacnotan dyan sa La Union, Iba, Zambales, Baler, Aurora, Sangley Point dyan sa may lalawigan ng Cavite, Alabat sa Quezon, Daet, Camarines Norte, La Carlota, Negros Occidental, Catarman, Northern Samar, at Tacloban City dyan sa may bahagi ng Leyte. At batay pa sa inilabas na datos nga ng State Weather Bureau, posible ring pumalo sa 42 degrees Celsius ang mararamdamang heat index ng ating mga kababayan dito ho sa may lungsod ng Quezon City. Diyan naman ho sa may Sinait, Ilocos Sur. At parehong heat index pa rin ang iiral dito ho sa may Muñoz, Nueva Ecija. Diyan naman sa may Kubi, diyan sa may Subic Bay, itong Olongapo City, diyan naman sa may lungsod ng Legazpi sa lalawigan ho ng Albay, Mambusaw, Capiz, Catbalogan, Samar, at diyan sa may Giwan, Eastern Samar. At patuloy pa rin ho ang ating paalala na palagian hong uminom ng tubig para nga maibsan itong init ng panahon at patuloy ho na maiwasan naman itong pagkakaroon ng heat stroke at dehydration. At paalala nga ng State Weather Bureau na iwasan ho ang paglabas nga sa inyong o sa labas ngayong tag-init. Dako ho yan mga alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon para maiwasan na itong anumang sakit na maaaring idulot ng matinding init ng panahon. Sa karagdagan pang balita, sisimulan na bukas ang bagong working time ng mga manggagawa sa ilang tanggapan sa lungsod ng Maynila. Batay nga sa Executive Order No. 22 Series of 2024, ang pasok na dating alas 8 o alas 9 ng umaga ay magsisimula na ng alas 7 ng umaga at magtatapos ng alas 4 yan ng hapon.
Ang Manila Health Department nga ay magpapairal ng nasabing schedule para sa 44 na health centers sa lungsod. Kaya ang mga may transaksyon para sa anuman pong mga health center concern diyan po sa may lungsod ng Maynila ay pinapayuhan na magparehistro ng mas maaga o bandang alas 6 ng umaga. Maging ang mga Parks Development Office ng syudad ay adjusted na rin ang kanilang work schedule. Kaya ang mga bibisita naman sa Arroceros Forest Park at sa Paraiso ng Batang Maynila ay magsisimula na ng alas 7 po yan ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Layunin ng naturang ang hakbang o magkakaibang schedule na pasok sa trabaho na maiwasan po ang malaking volume ng tao sa mga opisina. Isinasaalang-alang din umano ang daloy ng trapiko, mainit na panahon at tamang distribusyon na rin ng mga empleyado. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula ho sa ating makasamahan. Makibalita tayo doon ho sa issue netong mga pharmaceutical company na napaulat nga na nagbibigay ng pabor dito ho sa mga doktor na irereseta itong kanilang mga brand ng gamot. Ito nga mga doktor naman na mapapatunayan umano na sangkot sa sinasabing multi-level marketing scheme ng pharma companies abay posible hong makasuhan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Posibleng makasuhan ng mga doktor na mapatutunayang sangkot sa sinasabing multi-level marketing scheme ng pharmaceutical companies. Itong binigyan diin ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography na pinamumunuan niyan ni Senator Christopher Bongo. Inihayag ni Herbosa na maaaring iakyat sa Board of Medicine ang kaso ng mga masasangkot na doktor para sa revocation o suspension ng kanilang lisensya. Dagdag pa ng kalihim, kung sa isang DOH hospital naman nakatalagang doktor o isa itong public doctor, ay pwede nang iakyat ang kaso sa Office of the Ombudsman. Sa ilalim kasi ng 2019 Code of Ethics of the Medical Profession, mahigpit na inaatasan ng mga doktor luwag samantalahin ang health product industry at paintulutan ang kanilang mga sarili na mapagsamantalahan. Nakasaad din dito ng mga doktor ay hindi dapat humingi ng pabor mula sa mga biopharmaceutical and medical device companies para sa kanilang personal na interes. Sinabi rin ni Herbosa na sinisilip na ng Department of Health ang mga ulat tungkol sa mga doktor na sangkot umano sa mga multi-level marketing scheme. Na pong pwedeng may parusa sa kanila. Sir. So, Mr. Chair, ang gagamitin nating mga penalty ay kung ano yung allowed by law. Which is 2,000 pesos. Merong suspension at may revocation. Kung ganito ko exorbitant yung regalo, millions of pesos, siguro naman pwede ang revocation dyan. Kasi it's the gravity of the crime. So, bahala po ang Board of Medicine ng PRC para mag-decide doon sa penalty kung ano doon sa nakabase sa batas. Ang isa ko pang nakita po, meron pang isang batas na pwede nating gamitin. Bawal din po kasi sa mga doktor ang magbigay ng reseta at doon mo bilhin yung gamot sa kanyang clinic. Meron tayong pharmacy law na naipatas, RA 10918, wherein may penalty din po doon. Kasi ang penalty doon, bawal ang doktor magbenta ng gamot kung wala kang pharmacy license. So, pharmacist lang po ang pwedeng mag-dispense ng gamot. Una nang inahayag ni Senador Raffy Tulfo na mayroon na siyang listahan ng mga physician na konektado sa Belkens Pharma Incorporated o ang pharma company na inakasahang gumagawa ng multi-level marketing scheme. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kaugnay naman sa nangyari na namang panibagong water cannon incident dyan sa may Scarborough Shoal, inihayag ng Amerika na nakakasira sa kapayapaan at stability sa rehiyon ang patuloy na pangaharas ng mga barko ng China sa Philippine vessels sa West Philippine Sea. Ginawa ni U.S. Department of State Principal Deputy Spokesperson Vedant Patel ang naturang pahayag matapos nga na muling bombahan ng water cannon ng China ang dalawang barko ng Pilipinas habang nagpapatrolya at nagsasagawa ng resupply mission para sa mga Pilipinong mangingisda na naroon sa Scarborough Shoal.
Sinabi din ng US official ng paglalagay ng China Coast Guard ng 30 meters na floating barriers na nakaharang sa bukana ng Scarborough Shoal ay naglalagay sa kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda doon sa panganib at pinipigilan din ng mga ito na magawa ang kanilang legal na karapatan para mangisda sa naturang karagatan. Binigyang diin pa ni Patel na ang karapatan ng bansa sa Scarborough Shoal ay pinagtibay yan noong taong 2016 matapos nga ang pinal at legally binding na hatol ng arbitral tribunal. Kaugnay nito ay hinimok naman ng Estados Unidos ang People's Republic of China na igalang ang navigational rights at kalayaan na iginawad sa lahat ng estado sa ilalim niya ng international law. Tulad din ng naging nauna ng pahayag ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, kinundi na din ni Patel ang agresyon ng China at nananawagan para sa pagrespeto at pagsunod sa international law. Oras 23 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. At sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, abay inisyuhan muna ng warning eto ngang mga operator at driver ng unconsolidated public utility vehicles mula ngayong araw ho yan, Mayo 1, kasabay ho ng Labor Day at hanggang sa 15 ay niyan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ito ay kahit na nagpaso na nga itong itinakdang deadline kahapon, Abril at 30 ng kasalukuyang taon, para ho doon sa konsolidasyon ng mga ito sa mga kooperatiba at korporasyon. Paliwanag ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chair Teofilo Guadis III na kailangang bigyan ng due process ang mga operators at super ng public utility vehicles alinsunod yan sa Public Service Act, isang batas sa regulasyon ng lahat ng mga public utilities, kabilang na ang mga pampublikong transportasyon. Aniya, hindi agad na marerevoke ang prangkisa na mga ito hanggat hindi pa naririnig ang kanilang pagpapaliwanag. Subalit ho, pagkatapos yan ng Mayo 15, kapag patuloy na pumasada pa rin etong mga kolorum ng mga sasakyan, i-impound etong kanilang mga sasakyan dyan sa may Tarlac at Pampanga. Pagmumultahin din aniya etong mga mauhuling operator at driver na lalabag kung saan sa mga jeepney, mumultahan ng 50,000 pesos, habang etong mga kolorum na van ay maaari ring magmulta na aabot ho yan sa 200,000 pesos. Naku po, napakabigat po nito sa bulsa. Maaari ring makulong ng hanggang 6 na taon. Samantala, inisyuhan na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga hindi na nag-consolidate nga na public utility vehicles noong Lunes ng show cause order para ipaliwanag ang kanilang panig. Nananawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso na magpasa ng mga panukalang batas na susuporta sa adhikaing makalikha ng mas marami at dekalidad na trabaho. Kabilang na dito ang Enterprise-Based Education at Training Program Law, Revised Apprenticeship Program Act at ang Create More Jobs Law o ang batas sa Corporate Recovery at Tax Incentive for Enterprises. Sinabi ng Pangulo na layunin ng mga panukalang batas na ito na mabuksan ang mga oportunidad para sa mas masigla pang ekonomiya ng ating bansa. Samantala, may nauna na ngang kautusan ang Pangulo sa National Wages and Productivity Commission na pag-aralan ang kanilang mga panuntunan para matiyak na ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ay nagagawang mapanatili ang kanilang regular na schedule ng wage review, pagpapalabas din ng wage orders sa tamang panahon at palakasin pa ang pagiging patas nito sa lahat ng stakeholders upang mabawasan ang mga alalahanin ng lahat ng sektor sa paggawa. Samantala, posibleng muling makaranas ang Pilipinas ng parehong war dry months mula yan Marso hanggang buwan ng Mayo sa taong 2025. Ayon ho yan sa inilabas na datos ni State Weather Bureau Chief Nathaniel Servando.
Bagamat ayon ho sa State Weather Bureau Chief, mayroong ilang mga pag-ulan dala nga ng inaasahang pagsisimula naman nitong La Nina phenomenon dito sa ating bansa. At batay din aniya sa historical records, ang La Nina ay mas malamig kumpara ho yan sa El Nino phenomenon. Dagdag pa ng opisyal na bagamat ang forecast nga netong State Weather Bureau sa warm dry months ay magtatagal lamang ng hanggang 6 na buwan, ang naturang prediksyon aniya ay binase sa notion na ang pagsisimula ng La Nina ay magtatagal mula Marso hanggang buwan ng Mayo. Ipiniliwanag din ng opisyal na hindi pa nga nakararanas sa ngayon ang ating bansa nito nga heat wave, dahil para matawag ani itong heat wave, kailangan ito ay nararanasan ng 3 hanggang 5 araw na magkakasunod. Ang temperatura ay dapat nalagpas sa degree Celsius na mas mataas kumpara yan sa average temperature para sa isang partikular na buwan. Samantala, iniulat naman ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na may namataang maliliit na bangka ng China ang nagpapalagaw-lagaw daw sa bisinidad ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Anya, batay sa kanilang monitoring at mga impormasyong nakalap, ay nagmula ang naturang maliliit na bangka sa 3 Chinese research vessel na una nang namataan sa Ayungin Shoal. Batay nga sa mga larawang inilabas ng naturang opisyal, noong Abril 21 ng kasalukuyang taon ay namataan ang 4 na barko ng China at 2 rigid hull inflatable boat ng China na nangungulekta daw ng water sample sa may layong 1 kilometro mula sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bilang tugon naman, nag-deploy ang BRP Sierra Madre ng 2 inflatable boat para i-monitor ang aktibidad at palayasin ang mga ito sa naturang mga lugar na nasasakupan ng teritoryo ng Pilipinas. Kasunod nito ay agad namang nilisan ng mga bangka ng China ang naturang lugar na walang naganap na anumang untoward incident. Samantala, muling iginiit ni Senador Sherwin Gatchalian ito ang kanyang panukalang revised Magna Carta for Public School Teacher o itong Senate Bill number 2493 upang itaguyod nga itong kapakanan ng mga guro dito sa ating bansa. Ang pahayag ng senador ay kasabay na rin ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw huyan. Layo ng naturang panukala na amyendahan na itong Magna Carta for Public School Teachers na isinabatas 57 taon na ang nakalilipas. Kabilang sa mga isinusulong ng panukalang batas ito ay ang pagbibigay ng calamity leave, educational benefits at longevity pay sa mga guro. Nakasaad din ito ang mga kondisyon sa pagbibigayan ng special hardship allowances. Pinaiigting din na kriteria sa sahod at proteksyon sa mga guro mula sa out of pocket expenses o dagdag gastos nito. Nakasaad din sa panukalang batas na kung anong sahod, benepisyo at mga kondisyon sa trabaho ay nakukuha ng entry-level teachers ay makukuha din ng mga provisionary teachers. Ipagbabawal rin ng panukalang batas ito ang pagbibigay ng non-teaching task sa mga guro. Matatanda ang batay nga sa ulat ng Second Congressional Commission on Education, patuloy na isinasagawa ng mga guro sa pampublikong paaralan ang karagdagang 50 non-teaching o administrative task. Bombo International News. Sinalakay ng New York City Police ang Columbia University sa New York nitong gabi ng Martes, oras sa Amerika, at pinag-aaresto ang nasa 50 pro-Palestinian protesters. Ito ay matapos na aprubahan nga ni Columbia President Nimat Shafik ang letter request ng New York Police Department para magkasa ng raid sa naturang universidad. Makaraan nga na hindi sumunod ang mga estudyante na nagsasagawa ng demonstrasyon na mag-disperse. Ayon sa New York Police Department, pinasok ng kanilang mga tauhan ang Hamilton Hall na isang academic building na inukupa kamakailan ng mga nagpuprotesta.
Inokupa din ng mga pro-Palestinian protesters ang isang tent camp sa may Ivy League School sa Upper Manhattan sa loob ng halos 2 linggo. Bunsod nito, walang choice ang pamunuan ng Columbia University para payagan na lamang ang operasyon ng New York Police Department sa universidad matapos na magsagawa nga ng vandalismo at magsagawa din ng blockade ang mga estudyante sa may Hamilton Hall. Binalaan naman ng New York Police Department ang external actors daw na nasa likod ng escalation ng protesta doon sa naturang universidad. Samantala, dineklara naman ng cleared ng Columbia na University property nitong mga alas 11 na ng gabi, oras doon sa Amerika, halos 2 oras din matapos nga napasukin ng mga pulis ang school campus. Wala namang napaulat na nasugatan sa ikinasang operasyon ng mga otoridad. Una nga rito, sumiklab ang mga protesta sa mga universidad doon sa Estados Unidos sa gitna na rin ng pagdemand ng mga estudyante na i-boycott ang mga kumpanya at individual na may kaugnayan sa Israel sa gitna na rin yan ng gyera nito sa Gaza. Samantala, nasa 2 bagyo, ito ang posibleng mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Mayo. Ayon kay State Weather Bureau Specialist Rhea Torres, batay sa kanilang climatological tracks, mayroong 2 senaryo na posibleng mangyari kapag nabuo nga ang naturang bagyo at kapag ito ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ipinaliwanag ni Torres na sa unang senaryo, ang bagyo ay posibleng lumapit sa kapuluan bago ito lumihis sa bansa. Ang ikalawa namang senaryo, kapag ang entry point ng bagyo ay mas mababa o nabuo sa silangang bahagi ng Mindanao, posibleng tahakin ito ang ilang parte ng Eastern Visayas, ang Bicol Region, Mimaropa at ilang parte ng Calabarzon bago ito tumulak patungo dyan sa may West Philippine Sea at tuluyan ng lumabas ng bansa. Subalit sa ngayon ay wala pang namomonitor ang State Weather Bureau na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa susunod na linggo na posibleng makaapekto sa bansa. Samantala, ipinaliwanag din ni Torres na batay sa satellite image na nanatiling mainit at malinsangan ang weather forecast sa may bahagi ng Luzon na may panandalian namang manakanakang mga pag-ulan. Samantala, hinimok naman ng Cybercrime Investigation and Coordination Center o CICC ang Kongreso na pabilisin ang pagpasa sa mga panukalang may kinalaman yan sa artificial intelligence at deepfake. Sa isang panayam, sinabi ni CICC Executive Director Alexander Ramos na ang una niya raw na hihilingin sa Kongreso ay pabilisin ang pagpasa ng batas na magre-regulate sa deepfake. Anya, ito ay isang worldwide problem at mahihirapan umano ang ating bansa na panagutin ang mga nasa likod nito dahil wala pa namang batas ang bansa para dito. Ayon din kay Ramos, may 3 hanggang sa 4 na panukalang batas na magre-regulate sa artificial intelligence ang nakabinbin ngayon sa Kongreso. Ipinaliwanag din nito na mabilis lumalago ang teknolohiya kaya dapat umanong makagawa ng paraan ng Kongreso na mapabilis din ang pagpasa ng batas para makasabay sa trends ng teknolohiya. Kasabay nito, pinaalalahanan ni Ramos ang publiko na maging observant sa mga mapapanood sa social media dahil hindi raw lahat ng nakikita rito ay totoo. Kung matatandaan nga, kumalat online ang fake video clip ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan. Samantala, libu-libong job seekers ang inaasang dadagsa sa isinagawang mega job fair ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Pasay ngayong araw huyan bilang pakikiisa nga sa 122 araw ng paggawa ngayong araw, Mayo 1 ng kasalukuyang taon. Dahil nga sa matinding init ng panahon, minabuti ng lokal na pamahalaan na isagawa itong job fair dyan sa may isang kilalang mall upang hindi malantad sa panganib. Etong mga job seekers dulot yan ng matinding init ng panahon lalo na sa lungsod na isa sa mga binabantayan dahil yan sa mataas na heat index. Pinatitiyak din Mayor Imelda Calixto na mayroong sapat na ventilasyon at malamig ang lugar na pagdarausan ng naturang mega job fair. Ayon naman kay Mayor Amy, isa sa mga priority agenda sa ilalim nga ng naturang programa ang pagpapalawak nga at pagpapalaganap
ng job opportunity sa mga mamamayan ng Pasay. Inaanyayahan din sa naturang job fair ang mga katatapos lamang ng pag-aaral sa kolehiyo mula sa City University of Pasay na makibahagi sa isinagsagawang mega job fair ngayong araw. Abot nga sa 70 na mga local and overseas employers ang makikisa sa maghapong mega job fair na ito na sinimulan na kaninang umaga. Ito ay nagsimula nga kaninang alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ho ito ng hapon. Mga kababayan na, habol na ho kayo. Kalahok rin dito, ito hong TESDA na magbibigay naman ng libreng skills training. Mayroon ding one-stop shop para yan sa pag-asaayos naman ng mga dokumento at iba pang rekisito sa pagpasok sa trabaho. Kabilang ho dyan, ito hong mga requirements sa Social Security System, Pag-ibig, PhilHealth, BIR, MPD, NBI, OWA, DTI at Philippine, itong PSA at iba pa. Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang grupo naman ng mga guro muling kinalampag ang Department of Budget and Management hinggil sa salary increase ng mga guro. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Kinalampag ng Teachers Dignity Coalition ng Department of Budget and Management sa pangako nito dati na dagdag sahod para sa mga guro. Kasabay ng pagdiriwang ngayon ng Labor Day, kwinestyon ni Benjo Basas, chairman ng Teachers Dignity Coalition, ang binitawang pahayag ng ahensya na may salary increase na 2 to 8% per employee sa unang quarter ng kasalukuyang taon. Matatandaan na muling nanawagan din ang Alliance of Concerned Teachers para sa taas sahod na hinihimok ang gobyerno na itaas sa 50,000 pesos ang entry-level na sweldo ng mga guro. Sa mga pampublikong paaralan, ang mga entry-level na guro ay tumatanggap ng minimum na 27,000 pesos buwan-buwan, batayan sa Salary Standardization Law. Ang kinikita naman ng 93% ng kabuuang teaching personnel ng Department of Education ay mababa sa 33,000 pesos family living wage at 42,000 pesos monthly cost of living. Ayon yan sa talaan naman ng National Economic and Development Authority. Tanong natin, meron ba talaga? No? Pangalawa, no, kung meron man, dahil sabi nyo, 2 to 8%, magkano? Pangatlo, kung meron man, no, at 2 to 8% yan, sino makakakuha ng 2%, ng 3%, 4%, 5%, 8%? Pangatlong tanong natin kailan? Di ba sabi nyo, ito ay matatanggap in the first quarter, no? Hindi natin pa maaaring magkamali doon, no? Dahil po, nasa dialogue po tayo, and even some of our legislators, no, confirmed, no, that indeed there will be, no, an increase in the salaries, no. Samantala, pinuri naman ng grupo ng mga guro noong Martes, Abril 30, ang desisyon ng Department of Education na suportahan ang panukalang agad na ibalik ang old school calendar. Iminungkahi ng Teachers Dignity Coalition na dapat tapusin ng DepEd ang paparating na school year 2024 to 2025 ng mas maaga para mapadali ang paglipat sa June 2025 school opening. Sa halip na ang orihinal na petsa na pagtatapos na May 16, 2025, nauna nang iminungkahi ng Teachers Dignity Coalition na tapusin ang school year sa April 11, 2025 na sumasakyaw naman sa 174 days ng pasukan. Alam na yung ating proposal, lalo yung inadapt ng DepEd. Mas maganda pa nga yung sa DepEd kasi sa atin up to April 11. No? April 11, 174 days. Alam nyo, ginawa ng DepEd, 165 days lang. Yung school year 2024-2025. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kasabay po ng paggunita ngayong araw ng Labor Day ay nag-alok rin ng mahigit 4,000 na trabaho ang Department of Migrant Workers sa pamamagitan po yan ng kanilang jobs fair ngayong araw. Sa isang pahayag, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, layunin ng hakbang na ito na mabigyan ng trabaho at oportunidad ang mga Pilipino na nagnanais na makakuha ng ikabubuhay at makapagtrabaho abroad. Aabot naman sa 18 licensed recruitment agencies ang kalahok sa naturang mega job fair na inorganisa mismo ng ahensya. Sinimulan ito kaninang alas 10 ng umaga sa isang mall sa harap mismo yan ng tanggapan ng Department of Migrant Workers. Bukod dito, magkakaroon rin ng Memorandum of Understanding ang Department of Migrant Workers at ang nasabing kilalang mall mamayang alas 2 yan ng hapon.
Nananawagan rin si Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak sa mga nais pa na mag-apply ng trabaho sa ibayong dagat na samantalahin ang pagkakataong ito. Tiyakin lamang po na meron po kayong dala na kumpleto na mga kinakailangang dokumento para maging mabilis ang proseso. Samantala, kaugnay pa rin ho ng Labor Day ngayong araw, abay nagbigay ho ng libreng sakay ang lokal na pamahalaan ng Quezon City para yan sa mga manggagawa at job seeker ngayong Labor Day. Ito ay sa pamamagitan niya ng kanilang Quezon City Bus Service na umiikot sa kabuuan ng lungsod. Layo ng inisyatibang ito na mabigyan nga ng kaukulang serbisyo ang publiko, lalong-lalo na ang mga empleyado na pumasok sa kanilang mga trabaho ngayong araw. Batay nga sa naging abiso ng lokal na pamahalaan ng Quezon City, magiging regular itong biyahe ng kanilang Quezon City Bus Service. Hindi naman kailangan maghintay ng matagal dahil 1 oras lamang ang magiging interval nito. Libre rin ang serbisyong ito ng Quezon City Local Government na sinimulan nga kaninang umaga. Samantala, maaari naman daw na maitala sa 3.5% hanggang 4.3% ang inflation rate o ang bilis ng pagmahal ng bilihin at serbisyo sa ating bansa para sa buwan yan ng Abril. Inilabas kasi ng report ng Philippine Statistics Authority tuwi pong magtatapos ang buwan. Ang isinasa publikong data ay batay yan sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pang tanggapan ng pamahalaan. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang patuloy daw na pagtaas ng presyo ng bigas, karne, petrolyo at ang paghina naman ng halaga ng piso kontra sa dolyar ang nagpabilis ng pagmahal ng mga bilihin. Pero maaari umano itong maapektuhan ng pagbaba naman ng presyo ng isda, gulay, prutas at kuryente. Nitong nakalipas naman na buwan ng Marso, bahagyang tumaas sa 3.7% ang inflation mula sa 3.4% na naitala noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na patuloy silang nakabantay sa inflation at paglago ng ating ekonomiya para umalalay kung kinakailangan. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kester Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito hong Oplan na bulig tubig sa syudad na partnership nga ng Iloilo City Government at Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at maging ng Flow Water Resources Iloilo Incorporated umarangkada na ngayong araw. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Umarangkada na ang Oplan bulig tubig sa syudad o pamimigay ng potable water o malinis na inuming tubig sa mga residente ng Iloilo City na labis sa apektuhan ng tagtuyot dulot ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Ms. Donna Magno, head ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito na sinimula na ang pagrarasyon ng libreng inuming tubig mula sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kabuang 10,000 cubic meters o 10 million liters ng inuming tubig ang ipamimigay mula sa planta ng Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa barangay ng Putotan, Iloilo. Ayon kay Magno, kagabi, 30,000 liters na ng inuming tubig ang naipamahagi sa 5 mga barangay sa lungsod. Ito ay ang Moliluni, Ortiz at Rizal Palapala sa Iloilo City proper at Ticod at San Isidro naman sa distrito ng La Paz. Ngayong araw, dagdag na 7,500 liters ng inuming tubig ang ipamimigay sa Ortiz at sa Mora Miliesa sa Iloilo City proper. Malaking tulong anyang nasabing tubig, lalo na nasa state of calamity ang Iloilo City dahil sa water shortage. We were able to withdraw the 30,000 liters of water. So yung 30,000 po na yon na i-deliver sa 5 barangay, sa Rizal Palapala 1, sa May Mulieloni, sa mayroong din sa May La Paz. Si Ms. Donna Magno para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong karagdagang sweldo abay hiling ng mga manggagawa dyan sa may rehiyon ng Cordillera ngayong araw ng mga paggawa o Labor Day. May buong detalye ang Bombo Radio Baguio.
Hiling ngayon ng Kilusang Mayo 1 dito sa Rehiyon Cordillera na dapat nang aprubahan ng gobyerno ang 750 pesos na daily minimum wage dito sa Rehiyon Cordillera. Ayon sa grupo, hindi na sapat ang 430 pesos na minimum wage sa Cordillera lalo na't patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kaugnay nito, hindi naman nagsagawa ng protesta ang grupo ng mga manggagawa sa lungsod ng Baguio ngayong araw, maliban lamang sa protesta at karawan na isinagawa ng progresibong grupo laban sa Jeepney Modernization Program sa deadline ng Jeepney Consolidation kahapon. Samantala, sunod-sunod ang pagdagsa ng mga job seekers para sa ika-122 Labor Day Jobs Fair na ginaganap ngayon sa Baguio Convention Center at sa isang kilalang malaking mall sa lungsod ng Baguio sa obserbasyon ng Labor Day ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radio kay Daryl Ponard, Public Information Officer ng Department of Labor and Employment Cordillera, mahigit 2,000 na bakanteng trabaho ang inaalok sa publiko lalo na sa mga naghahanap ng trabaho. Kabilang sa mga serbisyong maaaring ma-access ng mga aplikante ay ang government services, food industry, hospitality industry, retail industry, educational related services, construction at iba pang serbisyo. Una nang nagpaalala ang Department of Labor and Employment Cordillera sa mga aplikante na ihanda ang mga kinakailangang dokumento at maging presentable sa aplikasyon. Sa nasabing aktibidad, naiaalok din ang iba pang mga serbisyo at aktibidad gaya ng Kadiwa ng Pangulo, Government One-Stop Shop, Legal Counseling, Health and Wellness Activity, Livelihood Awarding, Tupad Payout at Government Internship Program Payout. Mas mabuti na po na makilahok po tayo sa mga job fairs, lalong-lalo na po kapag meron po dito ang participation ng DMW or Department of Migrant Workers kung saan sila po mismo ay sinasala na po ang ating pong mga placement agencies upang sa gayon ay yung mga magpa-participate po o sasama during job fairs ay yung mga wala pong bahid ng ginawang fraud or panloloko sa kanila pong mga manggagawa. So kaya naman po, maging mapagmasid po tayo sa mga online na posts or online lang po na nag-hire sila or naghahanap ng mga trabahador papunta ng ibang bansa, baka ito po ay hindi makatotohanan at baka ito po ay mas makadulot po ng problema sa ating pong mga naghahanap ng trabaho. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Provincial Peace and Order Council naman ng Negros Oriental nagtutulak ngayon ng resolusyon na mabigyan ng stable na internal peace and security status ang lalawigan. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye ng Star FM Cebu. Hindi pa umano nangangahulugan na insurgency-free na ang Negros Oriental sa pagdedeklara ng stable internal peace and security status. Paliwanag ni Philippine Army 302nd Infantry Brigade Commander Brigadier General Joe Escanillas, meron pa ring mga remnants ng guerrilla front na walang humpay na tinutukan sa mga operasyong militar. Ginawa nito ang pahayag kasunod ng kanyang rekomendasyon at ng pagpasa ng Provincial Peace and Order Council ng Negros Oriental ng isang resolusyon na nagtutulak sa probinsya na mabigyan ng stable internal peace and security status. Binanggit pa ni Escanillas na ang makabuluhang salik sa deklarasyong ito ay ang pagbuwag sa lahat ng guerrilla front na kumikilos sa lalawigan at ang kawalan ng karahasan at mga insidente na kagagawa ng New People's Army. Sinabi pa nito na humihina na ang katayuan ng mga guerrilla front sa paraang nagkawatak-watak na ang mga ito habang pinapanatili at kinokontrol naman ng tropa ng pamahalaan ang mga na-clear na lugar. Idinagdag pa ni Escanillas na ang deklarasyon ng stable internal peace and security status ay naglalayon din na kilalanin ang pangangailangan na epektibong labanan ang terorismo na pinamumunuan ng Communist Terrorist Group na patuloy na nagmamanipula at nanlilinlang sa mga inosenteng mga biktima. Tiniyak naman ng Army official na gagawin nila ang kanilang tungkulin para mapigilan ang mga recovery efforts na muling makabangon ang mga Communist Terrorist Group na makabuo na naman ng mga armadong grupo sa kanayunan. Yung tulong ninyo sa ating kababayan sa pagdeklara ng Negros Oriental as stable internal peace security situation. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
ito namang mga extrajudicial killings umano sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, bunsod ng politika o personal lamang na motibo. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Kinakailangang makipag-ugnayan ng International Criminal Court o ICC sa mga law enforcement agency ng Pilipinas. Ito ang ani ni Attorney Joseph Emmanuel Serra, isang constitutional lawyer, ang posisyon ng Department of Justice kaugnay sa pagsuporta ng Senado sa pahayag ng ahensya na kakasuhan ng mga tauhan ng gobyerno na makikipag-ugnayan sa nasabing korte. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, sinabi nito na ang kanyang nakikitang tindig ng Department of Justice ay dahil nananaig na legal justice system sa bansa at ito ay gumagana pa, kaya naman walang anumang pangangailangan na makialam pa ang International Criminal Court. Aniya na sa oras kasi na makipag-ugnayan ng sino man na may kaugnayan o pagkakasangkot sa madugong drug war ng nakaraang administrasyon ay mapapatawan ng kaparusahan at maaari silang mawalan ng trabaho. Saad pa nito na dahil sa kasong administratibo, ang binabanggit ng Department of Justice ay wala nang pipigil sa mga ito na makipagtulungan sa korte, lalo na kung retirado na sila. Gayunpaman, dahil retirado na sila ay wala rin silang access sa Department of Justice at pambansang pulisya, kaya naman ay malabong makakuha pa sila ng dokumento o mga ebidensya na susuporta sa investigasyon ng International Criminal Court. Kaya pag meron niyan na possession na nangyayari, hindi na kailangan na makikipag-cooperate pa sila in their official capacity sa ICC. Pero here's the thing. Ang DOJ sinabi pa na if ever yung mga police, yung mga military na involved sa extrajudicial killing ay makikipag-cooperate, magbibigay ng ebidensya, and then they're still in the active service, ang sinasabi nila is they will face sanctions. At yan ang ating ulat mula sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa Bombo Network News, Bombo Nicolo Peranya nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang DSWD Region 7 naman may mga lokal na pamahalaan na ang nakipag-ugnayan daw sa kanila upang maihatid ang tulong para sa mga naapektuhan, lalo na sa El Nino phenomenon. Kaugnay niyan, may pag-uulat pa ang Bombo Radio Cebu. Nakipag-ugnayan na ang Department of Social Welfare and Development Region 7 sa mga local government units para mamigay ng tulong sa mga pamilya at individual na apektado ng kalamidad, lalo na sa El Nino phenomenon. Ito ang ibinahagi ni Lelibet Cabiara, ang Division Chief ng Office of the Disaster Response Management Division sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development Region 7. Sinabi ni Cabiara na may ilang ahensya na ang nakipag-ugnayan sa DSWD 7 gaya ng Katmon, Madre de Dios, Sugod at Cebu City. Samantala, sa ibang isla naman ng Central Visayas, mayroon ding ilang LGUs ang nakipagtulungan sa pamamahagi ng tulong ng gobyerno sa mga mamamayan. Gayon din ang 3 LGU na nakatanggap na ng kanilang calamity assistance sa 22,482 na magsasaka at mangingisda na nakaapekto sa mahigit 100 at 16 na barangay sa 2 lalawigan ng Central Visayas. Kaugnay nito, ibinahagi rin na ang family food packs at ilang mga non-food items ay naihanda na kapag humiling ang LGU ng augmentation sa kanilang ahensya at sa panahon na kailangan ng tulong ay agad itong makapagbigay. Ang pag-provide ng food and non-food items at tinatawag din natin ng mga evacuation centers, disasters such as ang mga nasunugan. So, ang DSWD ay in times of disaster for Cebu City, we are closely coordinating with the local government units. Ating napakinggan si Lelibet Cabiara, ang Division Chief sa Disaster Response Management Division ng DSWD Region 7. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At
Kabombo at Castor Nation, bago ho itong ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matunghayan ito hong ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para ho sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, abay ugaliin ho natin at tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. At ang Bombo Radio Philippines ho ay available din sa iba't ibang platform ng social media, kabilang ho dyan ang Facebook, ang TikTok at maging ang YouTube. At kung hindi pa ho kayo naka-follow at naka-like sa aming mga Facebook page, sa aming mga TikTok account at mga YouTube channel, ay patuloy ho kayo na mag-follow upang maging updated ho kayo sa mga balitang nangyayari sa loob at labas ng ating bansa. At sa mga kababayan naman natin na nandyan sa bahagi ng Luzon, partikular na itong ating mga kababayan na mga Ilocano, mayroon ho tayong istasyon dyan. Ito ang Bombo Radio Kawayan at maging ang Bombo Radio Baguio. Sa atin naman hong mga masugid na mga manunood at tagapakinig, mayroon din tayong istasyon para ho sa ating mga kababayan mga Pangasinense, dyan naman sa May Dagupan City. At manatili rin ho kayong mag-follow sa kanilang mga social media accounts. At sa atin naman mga kababayan na mga Bicolano, syempre, nariyan pa rin ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, at sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga kabombo po namin dyan sa Bicol Region, maaari niyo pong tutukan naman ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, sa gitna nga po ng napakainit na panahon na atin pong nararanasan sa ating bansa, inaanyayahan po namin kayong samahan kami na manalangin ng Orasyo Impirata for rain due to the dry spell caused by El Nino. Most gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. O Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment. Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord. Have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo. Sa yapon ka po ni mo, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa mga kabombota kay may winner kita! Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya,
Upod naton sa live studio ang aton sining winner, taga Nanding Lopez Dumangas, Iloilo. Proof of purchase niya, Silver Swan Sukang Puti, 57 anyos. Si Ma'am Maria Lena Caspilio. Ma'am, maayong hapon. Ngayong hapon. Congratulations, ma'am. Kay ikaw Thank isa you. sa mga daily draw winner. First winner sa week number 5. Ara na si mo 500 pesos. Palihog ako isip, ma'am. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Ma'am Ma'am Maria Lena ang 500 pesos? Idugang ko bakal sang purchase nga akong igahulog diri. Okay, sige. Ari batula pagid ang isa ka baldeng oroka na may unod sining gift pack. Anong imo sining mahambal, ma'am? Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio, ilabi na gid kay Lord. Agdahaman to mga taga Banwasan Dumangas nga magpasakop man sila para nga pariyo mo sila mamagdaong. Sa tananda nga taga Barangay Nanding Lopez, magpasakop man kamo sa Buenamano Salvo kay base kamo isa man ka magadaog sa Buenamano Salvo. Buenamano Salvo. Nga pareha sa akon subong ari dire. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Star FM. It's all for you. All right, congratulations sa liwat sa kay Ma'am Maria Lena Caspilio sang Nanding Lopez Dumangas, Iloilo. Proof of purchase, Silver Swan Sukang Puti. 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Mainit man ukon tingulan waya sa nga kontratsyempo kon diklaging ang pagaistoryahan naton sa katungdanan sang City Engineer's Office. Magapadayon sila. I-check naton ang linya karon ni Bombo Angel Tan kag Oplan Bulig Tubig sa syudad. Nagapadayon naman sa karon sinumatinyon. In partnership with the city government, ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sumungman ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Standby kamo sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sining karon nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Istoryahan taman karon diri ang pahayag ni Mr. Alray Arevalo, miyembro man ana isang kooperatiba. Kung nagmadumduman nyo pa, nagpagwasa niya statements ang nagligad sini iya nga mga inadlaw nga nagapahayag nga ang nagaayuhan lamang sa kooperatiba nga ni amo iyang mga opisyalis dira gintawag niya gani nga kooperatiba. Karon si Mr. Boyd Parcon sa Western Visayas Transport Cooperative nagpahayag at isin niya ihingadli kung sino iyang ginatumod mo. Yan bali Mr. Alray Arevalo siya tinutunog riya kang gidaw way man ko sa may ginatumod dira iyang nga kooperatiba. Standby kay istoryanta na karon sa aton sini paday niya nga pagpangalagad ini sa bahin man karon sang kasagsagan sang implementasyon sang Public Utility Vehicle Modernization Program kung sa diin kutob na gid lamang Abril 30 or kagapon ang ginhatag sini iya nga kay gayunan nga agud nga makapakonsolidate ang wala pa makakonsolidate sini iya nga mga traditional jeepneys. Pero sining damlag lang nagpagwa ang Land Transportation Franchising Regulatory Board nga ginhatagan pa sang 15 dias nga another mambal naton ligwa para iya nga kutob na ginlamang dira makabiyahe ang mga traditional jeepney. Pagkatapos sina mangdakop na sila kagang madakpan ginakabig na karon nga kulurom magapangatubang ang isa iya ka driver sang suspensyon sa iya sining driver's license kag mga multa sang dako sining kantidad. Balik-balikan naton ina karon check tanay si Bombo Angel Tan sa iya sining follow-up report. Gel sa report please come in. Padayon diri Bombot Siam kag nagasige ang naobra sang City Engineer's Office nga diklaging sang mga drainage diri sa Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Joel Herasmilla, ang Chief of Staff diri sa bahin sang nasambit nga opisina, iyang pahayag nga ang ila pagpanilo padayon upon the request man abi sa tagsa ka mga barangay diri Bombot Siam. Sunod kay Mr. Herasmilla, kung request ang kada barangay, layon ini ginakadtuan sa lang mga personnel gina-check
kasi mong pagdeklara Bombo Champ. At sabi niya nga wala pa ang ulan pero may mga preparasyon na sila ginaobra kag ti ang ila diri nga ginapang himos diri Bombo Champ mapavacuum man napadiklag kag kung ano man nga reklamo sang tagsa ka mga barangay sa mga manholes kag mga drainage system abi Bombo Champ. Ang isa pa gid diri ka punto nga ang pamangkot Bombo Champ ay han ginahingalitan nila ining tuman ka init para tinloan ining mga manhole kag mga drainage system. Ang hambal diri ni Mr. Herasmia nga wala man kuno sang kaso nga pamalaw kung nabasa ining ginapangdiklag nila kay may ginagamit sila nga declogging machine. Rasong nga ti mas dasig ang ilang obrahanay. At the same time, ginaobra man kuno sa subong sa Department of Public Works and Highways and dredging sa tagsa ka mga mga suba. Parang kung grabe ang ulan Bombo Champ, nakapreparar ini sa tuman abi nga dako sang tubig nga pagasalon sini. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayaga ni Mr. Joel Herasmea sa aton na interview. Actually ma'am no, ang sa parte sa drainage waay pa ang ulan, may mga preparation na kami ma'am, sige ang amon paninlo. Kag may mga barangays man nga naga-request sa amon. So before ni ma'am mag-abot ang ulan may mga prevention na kami nga ginaobra subong. Yes ma'am, subong ma'am no, everyday may mga request sa opisina ang mga barangays diri sa city nga ginakadtuan namon ma'am ang mga barangay kapitan nagasige man sila request sa opisina nga matinluan nga daan before sang ulan ma'am ang mga drainage. Okay. Sir, with this one bala, kalabanan sir nga mga areas nga ginaobrahan nyo ginsubong or diin nga mga areas, mga major abi nga mga areas nga ginadiklag ng mga daan kay usually dira nagabaha, usually damo incident nga permi nagabara abi Sir Joel? Actually ma'am, ang request sa opisina gaabot man no every week may mga request gid ang mga kapitan sa amon. Usually diri ma'am sa super dira na yon nga part ginamatamat na namon subong ma'am nga wala pa ang ulan sige na ngamon nga diklam ma'am kay sige man na gabaraman bala ma'am biskan wala ulan kay gasulod ang tubig nga taob sige man na mangamon diklaging dira kay nagasulod ang tubig dagat bala ma'am. Yes ma'am, kalabanan ma'am nga request dira gid sa city proper. Kay balan mo ang sa city proper ma'am, hindi man lang ang tubig baha ang ginabantayan ta mo, kundi ang taob kung kisa nagasulod man sa drainage ta. So ang basura nga halin sa gwa nagasulod man. So amo na ma'am nagabaraman siya tungod sa basura man nga matalon sang taob ma'am. Oh. Sir, di mas mahapos magtinlo man kung mala ang drainage or medyo basa abi sir nga nang do naagyan abi kaulan or ano aming plasada Sir Joel? Actually ma'am, may ara man ta nga declogging machine, wala man problema kung kay ang drainage subong may ara man nga drainage nga barado gid saya tungod sa mga basura. So may ara man nga drainage nga nag-clog lang gid saya. So actually wala gid problema ma'am kung basa or mala ang area. Ginatugunan ta gina siya ma'am. Regarding sa dredging ma'am no, ang sa mga creek ta under na siya ma'am sa sa DPWH. So kita ko ma'am sige man ang ila dredging para nga magdalom ang aton nga suba. Okay. Mga sa dungon banda sir no? Yes ma'am, sige man na dang ilang dredging. Bombo Champ na batian sa mga kabombo naton si Mr. Joel Herasmea. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniya nga follow-up report. O di ka bay pa nga makabulig ini no ang pagpatigayon sa declogging operation sa City Engineer's Office sa palabuton siniya nga chimpo sang tingulan
Diri man sa bahin karon sa syudad sa Iloilo kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga konsyempo isang tingulan bisan totality or dabo-dabo lang may mga area kita diri no particularmente mga mayor nga mga dalanon ang nagadanaw-danaw ni dako nga bagay ini nga may regular declogging ang Iloilo City Engineers Office agon mapasiguro nga way na sa mga nagasulupon nagabalara sini ang mga anuman nga bagay sa aton sini nga drainage system para iyang ang tubig magailig lamang kag hindi na iya magstagnant kay nagatugas ang pagdanaw-danaw. 11 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto. Balikan ta karon ang dugang sining mga impormasyon. May kantanan sa Oplan Bulig Tubig sang syudad sang Iloilo Partnership sang Bombo Radio Philippines Foundation, Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa City Government nag-arangka na nakapanghatag na sang potable water. Tihimalonta kung sa diin ang mga kabarangayan ang next siniyang pagpadulungan sining Oplan Bulig Tubig agud to nga makaangkon man sang kayunan nga maka stock sang tubig sini nila subo nga pagyempo nga tuman kainit kag ginakulang ang tubig diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Mayo 3, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa some consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Mayo 3, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Bini Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga taga niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiev. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DWFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Marisol Labiñas. Oplan Bulig Tubig sa Syudad in partnership with the city government, ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Arangkada na pila na ka mga kabarangayan nakabaton diri sa libre nga potable water. Check ta si Bombo Marisol Biñas kung sa di naman subong nga area ining Oplan Bulig Tubig sa Syudad. Sol, sa report, please come in. Bombo Cham, tumanggid ang kalipay diri sang pila ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Bangod makabaton ini sila sang libre nga tubig. Kag nakabaton gid sang libre nga tubig, pinaagi man sining Oplan Bulig Tubig sa syudad nga ginpatigayon sang Iloilo City Government sa pagpatigayon man sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Flow Water Resources Incorporated. So diin nagumpisa na inigan isang gapon nga adlaw kag nakabaton na sang ginabanta malapit 23,000 liters ining lima ka mga barangay sa may barangay Muliloni sa Ortiz, Rizal Palapala 1, sa Ticod, sa San Isidro kag gina-expectar nga magabaton ng subong sang tubig ining mga barangay sa pila man kabahin sa distrito sa syudad, ining sa may barangay Bituon, sa may barangay Tabukan, sa may barangay San Jose Iloilo City proper kag sa may Suok Arevalo. So mo nang mga gina-expectar o kun pagadulungan karon sang tubig sang sining Iloilo City Government halin ang source no sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Flow Water Resources Incorporated. So, sang natigayan naton diri Bombo Cham nga ma-interview si punong barangay Carl Smith de la Peña, isa sa mga recipients sang sining Oplan Bulig Tubig sa syudad, ang punong barangay diri sa may barangay San Jose, Iloilo City proper. Iya diri patpatman ang pila ka mga problema nila sa tubig sa diin binula na gani nga nabudlayan ining mga pumuluyo sa ilang barangay bangod man sa kakulangan or kapiot sang supply sang tubig kag diri gani gin-specify niya ining pila ka mga areas or ali abi nila diri sa may ali 1 medyo tuman kasambot kay 2 o 3 pa lang gani ka mga pamalay ang magamit abi sang mga tuburan. Nagahina na ang tubod niya diri Bombo Cham, and at the same time nagabinatsag man ang pila ka mga bomba sa diin amo ni ang isa gani ka mga proyekto nga ginpatukod man ni punong barangay de la Peña sang nagpungko ining mga jetmatic pumps balaaw sa diin
gina-look forward o ginapatindog kag ipatindog niya sa mga area diri sa May Ali, sa May Sonsa, sa Gregorio sa diin ang iya gani nga target project diri nga may ara sa 3 dapat ka bomba per compound. Pero amo na no, tuman ini ka dako suno kay punong barangay de la Peña. Ining bulig bila sa libre tubig sa ilaman pag ginawi labi na nga malapit ini sila sa may merkado. Kag at the same time kalabanan abi sa mga pumuluyo sa mga barangay ang ila diri negosyo, karinderya kag boarding houses. So kung wala kuno tubig kag supply, mabudlayan gid sila diri Bambutsam. Ano pa tuman gid ang kalipay sini nga nabatsagan ni punong barangay de la Peña kag sang mga pumuluyo man sini mga recipient abi sang libre nga tubig sa agin pabutsag man nga concern diri ka sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Flow Water Resources Incorporated sa diin Bambutsam makabaton sang 2,370 liters nga total sang tubig abi ang ila sini nga barangay sa diin makabenepisyo diri ang 158 ka mga individual kag makabaton sila ang tagsa-tagsa sini ka mga individual ang makabaton sang 15 liters kada persona sa ila diri Bambutsam kag tigin pamili ini sila base man sa evaluation sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga amo ni sila ang mga apektado nga individual sa sining tuman gid bala ka init nga gin-project man sa sining El Nino phenomenon diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa dugang bala nga payag aton pamatian si punong barangay Carl Smith de la Peña. Tungod nga for the last few months nabudlayan ding akon mga pumuluyo sa tubig, tama gid kasambot. In fact, ang amon di nga pumuluyo sa dire sa Aliwan kung magdululungan kuha ang pamalay 2 o kung 3 ka pamalay sambot na gid hina na gid katama ang tubod sang tuburan namon kag ang bomba namon nagabatsyag. In fact, ang first ko ding project gid sang nagpungko ko ginpabutangan ko di jetmatic pumps. Dito may gina-project ko subong sa ali pakadto sa Sonsa tapos dire nga compound may araman sa Sonsa sa Gregorio. Bali gina project ko na ditani nga 3 na dire ka bomba sa kada compound. O galing kay tungod nya sa kasambot sang tubig subong ang isa ko tidto ka project hold into abeyance pa. Pero kamusta ni subong kap kay isa kamo sa mga barangay nga makabaton sa ang tubig from city government in coordination man sa kay Flow Water kag ni Bombo Radio Philippines Foundation. Boti dako gid kami nga barangay nga mabuligan sina isa kami sa mga barangay nga very much grateful sa sa mabato namon nga tubig kay tungod nya nagabatsyag diri subong ang amon mga pumuluyo. Amo na nga silingko with my communication sa CDRRMO kag sa mga representative sang city government nagahambal gid ko nga kinanglan gid namon ang supply sang tubig. Kay silingko ang amon nga barangay kon wala kami diri sang supply sang tubig ang amon nga pangginawi pinitrante gid tungod nga ti lapit kami sa supermarket tapos ang negosyo sang akon pumuluyo diri laban-laban karinderya laban-laban may tiyangge tapos ang iban diri may mga boarding houses kun wala kami tubig kag wala kami sang supply butayan gid kami. That's why gapasalamat gid ako sa tanan-tanan nga nagpatigayon sa sining nga programa nga nasupplyan kami diri sang tubig. Okay. Pila ni kap ang mabato nyo abi sa imo pagkabalo nga tubig, then pila ni ka pamilya o kun individual ang maka-benefit kap? Based sa assessment sang CDRRMO, 2,370 liters ang supply namon sa kada adlaw. That is equivalent sa 15 liters sa 158 ka individuals nga apektado sang drought nga nagakatabo subong sa amon barangay. Okay. Paano ni sila ginpili kap? Ginpili ni sila based sa evaluations kag assessment sang mga agencies ng government, CDRRMO, Barangay Affairs nagkadto man diri sa amon kag gin-interview ni sila. Ang most affected gid ang Aliwan daw medyo okay pa ya pero ang Ali 2 kag Ali 3 amo gid ang apektado sang dako. Nabatian diri ang kabahin sa aton nga interview kay punong barangay Carl Smith de la Peña. Sa bahay naman iya sang barangay dito on Bambutsam sa diin isa man ini ka mga recipients sang sining uplan bulig tubig sa syudad. Nagpalambot man diri ang punong barangay sang pagpasalamat no. Bangod isa man sila sa makabaton sang sining libre nga tubig. Sa nasiling na naton under sa uplan bulig tubig sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Jonalyn Provido, ang punong barangay sa may barangay dito on Haro. Iya ginpatpat man diri nga problema gid ang tubig man sa ilang nga barangay sa diin
may pila diri ka mga area nga gintumod gani siya sa zone 1, zone 4 kag zone 7 na gintastar niya diri nga tuman kaiwat ang tubig abi sa among nga mga area sa diin hindi gid makatrespasser ini sa mga pumuluyo man sa ilang mga kinahanglanon abi sa diin importante o kung essential gid ang tubig sa ilang mga ginahulag diri Bombocham sa diin sa zone 1 iya ang suno kay punong barangay Provido nga matayam ang tubig bangod diri nga mga area sa zone 1 malapit ini siya sa baybay so hindi ini siya magamit gid Bombocham tungod man sa status sang sining tubig bala nga maalat kag amo na no hindi maka hindi gid maka buli gid abi sa mga ginagamit man sa mga pumuluyo sa among area pero sa nagliga diri Bombocham so kay punong barangay Provido medyo nagaganagan ang problema nila sa amo ni nga plastada sang pagkahubas sang pila ka mga bubon pagkahubas pagkakulang sang tubig sa mga bomba kay diri iya sa bahin sang new site may mga pila ka mga shallow well nga ginpapasad abi ang City Disaster Risk Reduction Management Office kag at the same time sa bulig man sang among nga barangay nati nakapian-pian sa pag-supply iya sa tubig sa ilang nga area kag di amo na no ang isa pa gid diri ka naka-supply man o kung nakabulig-bulig sa ila diri nga kinahanglanon sa tubig Bombocham ang isa ka supplier man sang Nawasa sa diin ang iban diri nga wala iya sang Nawasa abi nagabaka lang sa sini nakapatakod na iya sang Nawasa pero amo nang isa sa mga problema man diri kay nagamahal o kung nagmahal ining presyo man sang kada galon sang tubig sa diin may ara lain-lain abi ang presyo mo may ara tag 1 pesos lang o 1 peso ang isa ka galon may ara tag 2 pesos may ara man tag 5 pesos so depende ini Bombocham sa tag-iya man sang among nga Nawasa kag sa plastada nga ini Bombocham ang iya guro na kanuna hindi na Nawasa iya na naka joint venture sa MIWD kag Metro Pacific Bombo Sol gagaling kay ti nandan nga tawgon nga Nawasa kita mo na kung manotisyaran mo kung kaysa ang mga medyo may edad na bla nagapamangkot nga ni tubig nyo Nawasa amo na siya potable water na namin nila Roger on that Bombocham potable water pero ang ginakwaan nila ang potable water nga ginakuha nila o kung naga-supply dira sa ilang area amo ang balibago water supply ko na Bombocham dira sa area sang new site kag ati nagpalambot gani gid diri si punong barangay Provido sang iya pagpasalamat sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Flow Water Resources Incorporated kay tuman gid ini kadako nga bulig sa ilaman nga mga pumuluyo sa mga barangay sa diin ang iban to gani sang nagadto kita sa area nagapigait gani nagatumbo-tumbo man sang nabalaan nila nga mapalambot kita sang libre nga tubig sa ilang nga area diri Bombocham kay grabe tuman ang reklamo nila nga do hindi na ko na magtubod ang ining pila ka mga bomba nga may ara sila sa piyak sang una kuno bisan tuman ka init abi amo ni nga mga chinempo pero okay gid ang supply sang ilang nga tubig pero unlike subong Bombocham medyo tuman gid ka init kag grabe gid ang epekto sang drought season sa ila siniman nga area sa dugang bala nga pahayag aton man pamatian si punong barangay Jonalyn Provido sa subong bisan di nang ta problema gid ang tubig so may ara kami nga area nga do pigado nagisubang tubig nga wala na gid sila kuhaan sa diri sa zone 4 kag sa zone 1 na kido nagbatsyag sa zone 7 diri sa new site may ara man area nga ang medyo okay may ara man nga daw wala na tungod nga may ara isa ka ang shallow well dabi may isa ka shallow well nga damo naga-share di siyempre hindi maka trespasser ang tubig so tiyan mo na mahulat-hulat ka lang kag makakuha ka man mga pila di ang population kapaw sa inyo barangay ang population namon siguro mga 9,000 plus. Baw tama kadamo kap. Damo na. May mga kamusta di kap aside sa shallow well ano pa gid ang supply sa tubig diri? Ang supply sang tubig diri subong magapasalamat kami kay last March may nagsulod na di nga Nawasa. So may area kami nga na damo na kapatakod-takod tapos ang iban nga wala katakod pwede sila kabakal sa may ara ng Nawasa. Daw hindi sila mabudlayan gid katama lain sang una nga makita mo gid nga nagasikad nga tricycle nga mangita kun diin may tubig sa subong may ara sa area nga may Nawasa na dira na lang sila nagabakal. Okay. Tagpila ni baklanay nila ka per galon? May ara man nga medyo barato tag 2 ka piso ang galon pero may ara man nga medyo taas-taas. Okay, oo. Bali, ano ning plastada niya, Kap? Since sang una, I think may ara man guro nga nagabaligya di ka tubig. Ano nagkataas sila sa presyo or ano? Ang tubig nga pang delayos.
Oo, may ara man diliyos pero do medyo layo sa area kay nabalaan ta ang sunwan kag sunto do medyo lapit sila sa dagat ti matayam ang tubig na da may ginabaklan sila nga daw pang diliyos lang nga do 1 peso lang guro per container bala. Galing medyo malayo lang sa ila area. Pero subong iya sa nawasa kay medyo lapit na dito sa ila. Ti may ara nga tag 2 peso, may ara nga sobra man tag 2 peso ang ang per gallon. Ano ni Kap imo nga reaksyon since may mapalambot diri sang supply sang tubig or ma-distribute sang tubig halin sa Flow Water kag Bombo Radio Philippines Incorporated ka? Oo, kapasalamat man kami no kay nag-info na sila sa amon nga ang Bombo Radio Philippines kag ang Flow Water kag city government nga may-ari sila ihatag sa amon nga daw drum kag ma-deliveran kami sang tubig. Ano ning paglantaw mo Kap nga bulig, dako abi nga bulig sa inyo man? Dako gid ka tama nga bulig kay simpre kinanglanon ta gid sa matagadlaw-adlaw ang tubig. So nagapasalamat gid kami kag ang barangay council sa ina nga mga proyekto. Nabatian diri ang aton man interview kay punong barangay Junalin Provido, ang punong barangay di sa may barangay Bitoon, Haro Bombotsam. Kag tiya mo na expectar karon sa pila ka mga kabombo naton diri sa may barangay Bitoon, sa may barangay San Jose, Tabukan, sa may Suok Arevalo. Sa diin may mga napang-install naman gani dira nga mga static tank, sa diin dira ibutang o kon i-distribute ang tubig Bombotsam para man sa mga apektado o kon mga pumuluyo nga na lista iya o recipients ang sining uplan bulig tubig sa syudad. Magluwas sa barangay San Jose, barangay Bitoon, may schedule for today pa nga deliveran or padulungan ining uplan bulig tubig sang syudad Bombo Sol? Sa aton nga information nga nabaton Bombotsam, amo ning 4 ka mga barangay Bitoon, San Jose, Tabukan, sa Arevalo ang gina-expectar nga deliveran subong sang tubig Bombotsam. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Viñas sa imo siniiya nga follow-up report. Tiining tubig, hindi lang siling iya nga magamit sa panghugas, pampaligo, pangabunyag sang tanom, karwas o kung ano pa dira, mainom iniya banwa, kay potable water ini nagikan sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Sa aton sini nga mga kabombo amat-amat ini nga i-distribute pinagiman karon sa Iloilo City Government. 38 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa. Ini may kantanan sa reaksyon ni Mr. Alray Arevalo sa nangin pahayag man ni Mr. Raimundo Boyet Parcon, no? Sa tinaga nga co-op pira tiba. Ti ambali Mr. Alray Arevalo sinya do nagbatsyagin si Mr. Parconao. Yaway man kung may gintumod nga kooperatiba. Ang tanan man to yang ginapatuhuyan ko, way man ko sang may gin single out. Pero kung pamatian mo si Mr. Raimundo Boyet Parcon ang balya, sige ti mas mayo kung tumuron ni Mr. Alray Arevalo ang ginatumod yung kooperatiba, kung ano na nga kooperatiba, kay madamong kooperatiba diri sa bahin sang syudad, lakip na ang probinsya sang Iloilo. Para iyang kung may mga question gid man dira, ti sa bahin kuno sang WVTC, transparent man sila. Lakip na sinadri karon Labor Day, subong adlaw, holiday kita, wala sa opisina, wala man sang klase. Pila sa mga kauturan naton nga yara karon iya sa labor sector ang nagpatigayon man sang ila siniiyang caravan. Check ta mga balita sa Patrol with a Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. In question ni SDOTC o na Spare Drivers and Operators Transport Cooperative President Alray Arevalo kon nga nag-react gid no si Western Visayas Transport Co-op Chairman Mr. Raimundo Boyet Parcon to inibubutsam no sa pahayag ni Alray Arevalo nga may mga kooperatiba nga hindi transparent sa ila sining membro kasubong ti ang mention to nga ang mga co-op kuno para lang sa kaugalingon nga interest, pero sa sining statement ni Mr. Arevalo way sa sang may gin
mention, no? Why sa may gin-mention o kung gin-tumod diri specific nga kooperatiba. So after sang na-mention dito ni Mr. Arevalo, ti nagsabat no diri sa Bombo Radio si Mr. Parcon kag gin-question niya man kag gin-challenge sa si Arevalo nga i-mention, no? I-mention kung ano nga kooperatiba ang gintumod kay do kasubong kuno nga apektado man ang opisina ni Parcon bangod kati isa man sila sa aktibo nga kooperatiba diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo, Bubutsamp, no? Para at least nga maklaro kung sino gid man ang co-op nga gintumod ni Arevalo abo na ang latest nga challenge karon sa iya ni Mr. Parcon. So ang reaksyon diri ni Arevalo una diri Bubutsamp ang iya sidiko nga statement ang para sa kabilugan o kung generalize ini ang ining kooperatiba nga may mga anomalya sa ila siding nga pag-manage abi no sa ila president o kung ining chairman kag again klaro di Arevalo nga why sa may mention nga co-op kag suno sa iya do na tingala sa gadi nga kuno ati nag-react gid ang sini nga kumpare nga si Parcon atuhoy sa iya si karon nga statement. Naka-mention si Arevalo sa sining mga pahayag no kasi ni sining statement abi nga ti ang may mga anomalya no nga kooperatiba nga hindi transparent sa ila sini karon nga mga miyembro Bubutsamp bangod ang basihan sini ni Arevalo nga nakalabot nagili sa kongreso nga may mga nagreklamo dito nga mga miyembro sa kooperatiba nga ginareklamo nila ang ila sining presidente o chairman sa co-op no isa to sa mention niya may diri sa syudad sang Iloilo nga tiaboton na kalabot sa kongreso ang ila sining mga miyembro ang nagreklamo tuhoy sa management sang ila sining kooperatiba kag suno sa tungdan kay ang nambal ito nga do dapat hindi lang mag-react na Parcon kay hindi man sa kuno ang gin-mention to nga pangalan o kung gintumod abing kooperatiba inline karon sa sining nga pahayag nga may mga anomalya sa kooperatiba kag ang na-mention nga kooperatiba para sa bulsa. Aribla si Alray Arevalo sa may interview diri sa Bombo Radio. Statement ko nga ato not only intended for Iloilo City alone, that is in general dala bilog Pilipinas na siya. Kaya damo ta sina sa mga issues nga nagagululuwa nga amo sina pagkita mo ay tagani nagaboy kung sino nga kooperatiba kag kung sino nga persona. Kaya because in general atong siya nga statement because ang natabo sa may Congress. Diba? Why is it nagibubulot ya kumpare ko? No foul to ya. Ato siya nga statement bato-bato sa langit, madagdagan, huwag magalit. That is not only intended for Iloilo alone. That is intended for the whole Philippines nga tanan nga kooperatiba. Because of the issue sa Congress, sang tanan nga anomaly sa mga kooperatiba. So bali anong basihan mo sir nga naka-mention ka nga may mga way sang transparency kag ang katabo subong kooperatiba na bla para sa bulsa? That's why nga naka-mention ta sang amo silang sitwasyon. Kaya because sang nagkalatabo sa may Congress. Let's say for example, no? May isa ka kooperatiba diri sa Iloilo, hindi ko lang pag-mentionar kay mabudlay ta habuyan ta sang naibel nga kaso sinidi karon. Pero nakalabot ato sila sa Congress, nagreklamo ang ila nga mga miyembro because ang ila nga pagdumalahan. That's why nga kami nga nagapamati, kag nagalantaw, nakita namon nga daw may kamatuoran, kag nakita namon nga may nagkalatabo nga amo sina nga mga senaryo. Because in fairness for the all, kagi man tangadaan sang ginatawag nga chairmanship. That's why nga may ara gid man nga gakatabo. Pero ilisipon. Wala tayo may ginaigo ka tao sinadra. Kaya because ang inaya nga statement, ang igo iya sinaya pangkabilugan. Kung wala ka man nga gihimo sinaway tis nga Maria ka. Amo na
Kung transparent ka malaya, kunwari ka malaya problema, wala malaya problema. Hindi malaya dapat nga batangan mo siyang reaksyon, ha? Ibig sino nga kooperatiba, wala siyang aksitahon sa tanan-tanan, bilog ng Pilipinas, wala siyang kooperatiba, subong nga gwapo. Pag wala siyang kooperatiba, subong nga wala gabako, siyang gitawag na bigay. Okay. So at least, nakaganser, In clarification sila Bombo Jomar, ang paagwa ta dito, statement to ya as an observation. Kita monitor pa sa dagang sang investigation sang Congress. Kita mo damo ta dito sa mga kooperatiba nga nakita, especially sa Iloilo nga mga sistema kagiya sa Manila. Hindi lang Manila, Bacolod. That's why yung nakapagwata sa statement nga mo sina. Kasi kami nag-mentionar kung sino nga co-op na pag-ikaw nga mga tao, sinada nga mga persona. Because in general, sa ginbutang, pagwa nga statement, because nga may nakita kita through the investigation of the Congress na may mga ara ginan nga kakaltabo nga mo sila nga senaryo. Sa imo, may ginuyatan ka nga pangalan ka co-op? Actually, why ko sa ginawiyatan nga pangalan sang co-op, damo lang kami sa nabalaan. Okay. Oo. May ara kami nga nabalaan nga mga ngalan. Okay. Sang kooperatiba. No? Not only in Iloilo alone, but also in Bacolod. Kaya naraman na sa Manila, Iki nag-observar, kami kag nakaplasta, kami mo gaplo pamangkot, no? Pero in fairness, sa sitwasyon sa ginpagwa sa nga statement sang kumpare ko, wala ko yan nagpindown, kung waruay ko yan naghambal nga siya or iya kooperatiba. Pwede ko nga kabalo niya kung ano ka natabo. Sa eksakto nga sinarila sa kamaturan niya, totoo niya, Bombo Jomar, wala ganit ka tiya kabalo kung anong kakatabo na sa iya nga cooperative. Kaya mo kami niya. Na batian si SDOT si President Alray Arevalo. Grabe man nga panagang ni Mr. Arevalo, Bombo Jomar ba? Ti kung nakasaka na to sa Congress, kagang Congress na kamensyon sa amo sina iyang pangalan sang kooperatiba, kag kung nagamonitor si Mr. Arevalo, ti tanigin hingadla na lang ni Mr. Arevalo, kag hambalo niya sandig sa investigasyon sa Congress. Ti iyaya pa may pa-generalize pa sa nga mga nabalaan. Ti kuti ang iban di ma-react man siyempre kay sa karon Bombo Jomar, ang ginaagrihan ko lang kay Mr. Arevalo, ang ambalya sini nga wais ang gwapo nga kooperatiba, tanan nagapamroblema, tanan nagabalakho. Ti karon ikaw abi isa ka miyembro sang kooperatiba, karon nabatian mong hambal ni Mr. Alray Arevalo nga may mga kooperatiba nga mo sinati, siyempre maringgo-ringgo man utok mo mambasa nyo di punggol base kon amon kooperatiba itong ginatumod ni Mr. Arevalo. Tikuti nagtuga karon to yasang kung ano man dira nga say isang balaisan sa bahin karon sa mga kooperatiba. Hilabi pangadaan niya nga ako personally may nabaton man ako nga mga reports, Bombo Jomar, nga hindi lang ko particular sa amount, pero di bala sadto kung madumduman ta pa, una-una may mga balayran for consolidation, may mga 60,000, 40,000, hasta sang ulihi, Joms, di bala ang bayad for consolidation do mga 14,000 na lang or 15,000 na lang, di ba? Do may show money na damo? Oo, may show money. Now, ang natabo sini karon, kag dumaangot taman, kag makambal ta nga daw lapit sa tirong ang payag ni Mr. Arevalo nga co-op, pira, tiba. Nga anak kahambal ako nga lapit sa tirong. Kay ang show money karon may ara sang pipila ka mga kooperatiba, nga kung sa diin, sa aton sini nga mga kabumbo, ginapangita sang mga miyembro ang ila sini nga show money, wala na karon iya sang ipakita
ang management o ang mga officer sa isa ka kooperatiba. Kag ang hambal sini nila, siling yati ano ta na lang to, partiniser ta na lang to sa aton sini nga mga expenses sa pag-maintain sang mga aton sini nga mga minibus. Tiga react ron ang pila ka mga miyembro kay nga mambal sila nga angamon sini nga show money for consolidation gingamit ya for expenses. Tiyan mo nang isa karon sa mga nagakadapat man sini nga ipathag sang mga opisyal sang tagsa sini ka kooperatiba kung bala may ara sang nagakalanabo nga kasubong sina nga naglabot sa punto nga wala na sang hulagon ang kooperatiba pati iyang mga the so-called show money sang mga ang iban siniti. Why na sang may mahimo napilitan nga magpa-consolidate para iya nga magkabiyahe, para nga may trabaho, may pangtustos sa ila sini nga pamilya, pinangutangan ang 14,000, 15,000, kung pila man dira kalibo, karon kay pangitaon kung diin na, hambalon lang waay na kay gin gasto for maintenance and other operating expenses. Bombo Jomar? You got the point, Bombo Champ. Ang na-mention, tiyan mo to, may igo man ang hambal ni Arevalo, kay ang na-mention niya to, dapat ang management sa co-op transparent sa ila sila nga membro. Like say, for example, kung may mga expenses ng co-op, din nagkaladto tong mga daily income, so dapat ma-plus target ako no, sa ila sila nga mga membro. Pero at least nga wais ang pagduda kay kidra bisa ang reklamo kung may kasubong at may mga do ginatago no nga do hindi mabalaan sang ila sini nga mga membro, especially ni mga driver karon at yung iban to may mga reklamo gadi at kulang to ilang mga benefits to bumutsap no. So pila ina ka mga concern karon sa kooperatiba nga ginaatubang diri sa may bahin sang syudad man sang Iloilo diri karon bumbutsam kay ang na-mention man to ni Mr. Parcon sa aton kay si Arevalo kaagi na siya gali naka-chairman man sa WPTC. Asang una bumbutsam kagdo kaagi man siya sa may i-Transcom Iloilo Transport Cooperative do nakaagi man sa dapong opisyal under karon sa sambit karon nga kooperatiba. So mo to na nag-react lang si Mr. Parcon bumutsam kagluyag ya lang ako nga klarohon nga ang ila sa niya nga co-op nag-implement sa nga transparency kag in fact nga sulo kay Parcon open man anytime nga kon gusto nga makita tong ila sa nga listahan to kung paano nga ginapalakad ang kwarta sa nga kooperatiba at least kaway sa nga pagduda sa ila sa niya nga membro dira karo bubutsa ba si Blacondo dira kitaan sa nga Malaysia kay tikagi da naka-chairman da si Arevalo no sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon diri bumutsa. So at least no nga na plastar na ni kag at least nakasabat man nga magtimbang diri karon nga bahin in line karon sa sini nga concern sa mga anomalya diri karon sa kooperatiba bumutsam. Sa piyak nga bahin dalon tan lang in line karon sa pag-dumdum na to no kung dumdum sa adlaw karon sa mga mamumugon no Labor Day adre sa may syudad sa nga Iloilo nagpatikayon dire sang rally no ang pila dire ka grupo sa nga mga mangum actually below gali nga panay no may taga Rojas, may taga Antique and province of Iloilo nag-upod dire karon sa sining panawagan no sa gobyerno. Ang ila sining ruta halin dire sa may likod sa provincial capital alapos dire sa may dalan di Embasa no pag-abot dire sa may stoplight paliko sila pasulod dire sa may di Embasa diretso ginadisla sa may Sunburst Park and liko sila pawala padiretso dire sa may Freedom grandstand no. So isa dire sa gipakignotan naton ang grupo dire sang buklodan ng progresibong mamubukid sa Pilipinas kung saan tigipunahan ni dire ni Jose Cotada. So ang ila sining panawagan sa gobyerno ang tuhoy karon sa
pagpasaka no sang sweldo sang mga mamugon kay kun natawon diri ang sistema Butsam. Although nga nagsaka man nga tiara na kita sa 480 pesos ang minimum wage, pero hindi pa nagyapon maka 3% bangod nga ang Balaklon mas nagsaka pagid ang presyo sini ka nga sini mga bugas nga di ka nakabakal subog isak gantang di na maglubo sa 100 pesos. Tapos mga Balaklon, mga sudan, tama kuno kakulang no sa mga mamugon ang ining ginabaton karon nga mga minimum wage diri sa baybahin sang Western Visayas. Kag ang isa pag diri sa ila sila nga kausaman among pag suspend no o kon i-extend naman ang ining franchise consolidation sa mga traditional jeepney nga ti amo to ginaginset ni President Marcos katubtob na lang gid Abril 30 ang franchise consolidation sining mga traditional jeepney unit kay do kasubong kuno ang ining mga kooperatiba ang mga drivers dugin pa dali-dali no ang iban sining mga co-op nga ti nagsulod sa kooperatiba way pa sila sa mga unit ang iban ti sige gyapon ang biyahe sa mga traditional jeepney. So nakita ka mga do hindi pagit plastado dapat nga tagaan pa sa dugang nga panahon ang ining pag-extend liwat sa franchise consolidation. Ari bla si Jose Hutada sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio mayong udto ti sa piyak sang init nagtingwagid kita nga magpatigayon sining aton nga kausa sa buong adlaw sa gihapon para ipautwas kag ipabati ang mga ginasinggit sang pumuluyo subong mayormente gid sa tanan ang halamlanon sa sweldo no tinga aton na pakayo diri ang advokasya naton is living wage kaya ang living wage amo ina ang nabutang sa atong konstitusyon. Ang living wage mataas sila sa aton minimum wage no so living wage should be around 1,200. Tibisan di gid man ta kalambot dira pero amo na ang aton nga advokasya. So ang aton nga mga opisyales, ang aton nga mga legislators should strive for a higher wages that would approximate the living wage. Sweldo nga makabuhi. Ikaduha ginadabitbit naton ang kausa siyempre sa mga tsoper, no? Kausa sang tsoper angot sa PUB modernization ngani. Kay damo gid isang problema, no? Una sa tanan ang gindali-dali bala nga hindi preparado aton mga tsoper kag operators. Ti idugangan mo pa sang presyo nga masyadong taas. Ti karon kung tama ka taas ang presyo sang units, ti bawion naman na sang taas ang operators kag driver sa commuters ti sino makaluluoy na, no? Ti karon nagakita sini kapitalista. No, kapitalista. Ang mga foreign makers ang ining mga units nga ni modern units nga tani gin prepare nga we have kami kapasidad makita diri sa local production nga hindi diri ini i-develop ano isa na sang gusto naton ti amo kanina tindog tada nga i-suspend kag i-plastar gid ni hasta ang capacity naton to produce domestic units para sa aton public transportation no kag ang presyo amo na ang tamagid kakwanda kay damo na kay lintrada may mga siyempre may kontraktor may supplier may kabalo pa sa kabalo na ta sa ibanda no. Okay, so subong anong mga grupo ni sir kag din subong ruta nyo? Ati ang amon nalin diri pa Freedom Grandstand para sa amon nga programa. Ang ining grupo iyasang alab katipunan ini buklura na progresibong magbubukid sa Pilipinas kag katarungan no. Iya na sa mga mamugon suma, mangunguma. Siyempre mga matsuper makita diri. Tapos sa grupo sang kamang gagawa no. Kampihan ng mga marilita at manggagawa no. Sa bansa ari man diri ang MK no magsasaka kabataan Joms nabatian si Jose Hutada ang isa man diri sa naga-participate diri karon sa sinasambit yang pagpatigayon sang rally. Tamo to na mention kay Banis Lair ina may mga kabataan nga ti naga-obra nga naga-earn sang sweldo nga ti andyan sa minimum nga ti kulang tawon tama agi kakulang bangod sa sining agasaka sang mga Balaklon especially ining
epekto pagid sa mga mangunga, no? Bumbot sa pero plus na dato galing iban sinitugang kay iban to kina ka mga farmers to gibiyaan gitong ila sila nga mga tanom to agod nga makaupo di sa rally agod nga makapalabot man sang ila sa di sentimento sa gobyerno Bobocham. All right. Ines si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang follow-up report. Ang mga liburers ni sa nasiling ko na gani, madumduman lang kamo iya, kag makabig lang nga palangga kamo sa mga opisyal sang gobyerno, partikularmente kung politiko, titagsa ka magtsimpo sang kampanya bla. Sa aton sini mga kabumbo, dira lang ya mula ng tsimpo nyo matagan kamo sing importansya, pagkatapos sina, wala na, magluwas lang sa mga aton sini nga mga opisyalis sa gobyerno nga ti matutuon gid nga nagaulikid sa inyo ikagawiling nga magabulig sa inyo para nga ti mapamatian kag mahatagan sa nagakigo sini iya nga mga solusyon ang inyo man sini nga ginasinggitan humalin sadto pa sa aton sini nga mga kauturan. Lapaw naging kita sa latin sa aton man sini nga pagpangalaga diri sa Bomboanay sa Unto. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombot siya, Mablanco, vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plasuelados. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Mayo 3 amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Mayo 3, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Bini Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga taga niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiri
Ang imutiil, suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon.
Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan, mga kabombo. Mayong hapon, kids, sa mga kaangay ko, nga mga laborers. It's Labor Day, May 1, 2024. Kumusta ka mo? This is Tita Regine welcoming you sa Saningang Palatuntunan kahapon lamang program. And of course, sa mga nag-labor this very moment sa sulod sa delivery room, sa sulod sa labor room. We are praying for you. Dapat mabunagid. Mapagwagid ang bata or else cesarean, sakit sa bulsa. Anyway. Well, this afternoon, may ara kita nga mga istorya specially requested. Today natin basahon because tribute, no? Kaya it's all about Labor Day. Ang ilang ginpalabot diri sa aton nga mga istorya. But before anything else, on standby right now, si Lindsay, Bombo Lindsay Buddy. May mga estudyante ko nung nagakalalipong. Ay nga aman sa init. Abehibaloon natin. Bombo Lindsay, good afternoon. Kumpirmada rin Tita Reg sang bahin sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sang Banwas ng San Dionisio, Iloilo nga mayara sa nagkalalipong nga mga estudyante ginabanta 20 ini sila. Actually subong muni ang pagpatigayon sang Panaad Festival sa Banwas ng San Dionisio kag sa bahin gani sang MDRM o MDRM officer iyagin pahayag ngati ang ining mga estudyante subong ginpangdala na sa ospital sa may Sara District Hospital Tita Reg
agod nga timatagan sila no sang nagakiigo nga pagbulong. Ang iban diri sa ila naka-recover naman pero may ara po sa gyapon sa iban to nga gina-monitor pa sa gyapon ang ila yang ikaayong lawas kay tiini sunod diri sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer nga tuga inino sa tuman ka init at Tita Regine kiti nagapatigayon ini sa labalasang mass dance competition sa sunod mismo sila. Yeah, so nag-perform sila. Ang iban dari actually nagalantaw man lang kay tilain-lain ini Tita Regine nga mga partisipante nga mga lunsay estudyante ini sila nga nagpatigayon sa mass dance competition. Sa sulod ini sila mismo Tita Regine sa Civic Center sa poblasyon sa San Dionisio kag isa subong aton man karon nga kuhaan paginosang duga nga detalye ang ining mga estudyante Tita Reg nga isa subong yara pa iba nagapabilin sa ospital sa Banwaya sang Sara Iloilo Tita Regine. Bombolensi, mainit gidira ang panahon sa subong sa San Dionisio. Diri sa syudad better no than yesterday. Do mabrubog na subong dira ya. Mainit Tita Reg ang panahon dari mismo sa may Banwa no sa San Dionisio kay siyempre damo nga daan sa tawang volume bala Tita Reg duga-dugang pagidang init sa sulod mismo sa Civic Center dari sa may barangay poblasyon sa San Dionisio Iloilo aton man to karon nga kuhaon man ang iban nga mga detalye kung pila na yan naka-recover sa may Sara District Hospital Tita Regine. All right, sige. Maraming salamat sa imong balita. Ini si Bombolensi Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa mga flash report, Bombolensi Badi. Kag-ari na mga kabombo, ang aton nga ambahanon para sa inyo. For the meantime, before ko i-play ini, kabay nga ang inyong mga ginpang sulat dira, ginpadala nyo na, gin-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung gin-sulat ninyo, kabay nga na-seal na ang envelope kag napadala na or igapadala na. Diri sa kahapon lamang program, DOAFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So ari na aton nga pambukas nga kalingawan para sa inyo tanan from Dante Berriong, Kabuhi, sang Kabuhi ko. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon.
akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magpad-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beriong, kabuhi, sang kabuhi ko. Kabuhi ko ang mga sulat ninyo, ang mga istorya ninyo dira. Kabuhi na sang KLP. Gani, ha? Hindi na po padugaya. Ipadala na. Para maka-enjoy na kita sang mga inyo man iga-share para sa kahapon lamang program. First story na kita. Salamat gid kay Sir Eljon with matching picture siya. So sa mga nag-review dira, mag-enjoy gid kamo sa mga madamo nga mga pictures nga iyang ginapid diri sa aton. Thank you gid Sir Eljon. Kagari na ang iyang istorya nagasaling. Dear Tita Regine. Adto gitaton dyan sa China, no? Sa mga pictures na share diri sa ato ni Sir Eljon, halos tanan from China, kay 21 years na ato sa China. Mayadayad nga hapon tita, sa tanan nga tagapamati, kabantugon mga programa ang kahapon lamang, kag sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio. Ang akon kasaysayan tita, ginahalad ko sa tanan nga mamumugon nga Pilipino sa bilog nga parte kakalibutan, nga ginatig-uluhan ako mamumugon sa bag-o nga panahon. Sa pira-pira ka tinuig, hasta naglampas sa dekada, nga ang akon panghuna-huna kag pagkatawo sa tulad nga tiyempo, ang pamangkot kag pagkatingala, padayon nga nagalibot-libot gid lang sa akon kaisipan. Tita Reg, I was born and raised from a family of laborers, mamumugon. Yes, Tita Regine, mamumugon sa nagkalain-lain nga level. Ginbunag ka isa ka labandera, part-time mangunguma, kag full-time nanay sa 8 ka kabataan. Ginpangabudlayan, kag hinimakasan ka manog arado sa uma, mangunguma sa gatagiti nga init ka adlaw, nga ang pagbatas do isa ka uripon, kakaimulon, kag kapigaduhon. Amuran ang akon tatay. Abi mo, Tita Regine, ang iba nagahandom, nga kung may rewind ang kabuhi, himuunda, ibalik ang nagliligad. Pay para kanakan, hindi takan magpindot ka buton nga rewind, para liwat nga maeksperiensyahan ang kaimulon, kapigaduhon, kagtuman nga pag-antos. Kay base, Tita Regine, sa liwat pa nga masulit ang pahina kapag antos namon, bilang mamumugon sa taramnanan kag wayang, hindi doon kami kasarang pa kag makatalampuas sa amo nga sitwasyon. Para mas masanag sa kaisipan kag tagpalamati kakahapon lamang tita, tuguti ako nga isaysay ang amon inagyan. Gagmay pa kami, Tita Regine, ginadapit doon kami ni nanay, mananom kaparay, mamupo ka mais o kung mamasbas ka kahon. Pag uli sa balay, ang dahaon, yapid-yapid nga saging, kag binlod, nga ginsimpunan ka mais nga ginaling, para hindi dali pagutumon sa kagabihon. Parisan, ka binabukalan nga ugbos kadagmay, kag asluman kadahon kalabog, nga may subak, nga sang kahakop nga baringon. Ang amon kabataan, tita, ginlamon kakapigaduhon kagutom. Ang amon isip kag baratyagon, ginbalay kag ginpapag-on nga kinahanglan maghimakas, magtinguha para ang kapuraot kapag mga buhi ipabilin kag isikway paagi sa edukasyon kag paglagas ka mga handom. Mga handom nga waay man ako mismo kamaan nga malabot gid man bala
o kon handom nga mangindamgo gid lamang. Sa dalagan kay inadlaw, sinemana, binulan kag tinuig. Tita Regine, masapnot kag makuri ang paglabay kaadlaw sa isa pa kaadlaw. Ran bala tita nga do hindi ka pagbuyan ka sitwasyon nga ubuso na gid ang pasensya mo kag determinasyon kundi in kutob kag diin kadangat ang masarangan mo. Tita Regine, to cut the story short, after all those turmoils, I had surpassed the extreme, survived the worst, and conquered the impossible. Tita, ang laom ko nga ang pagkamamumugon nga pirit ko kag pamilya ko nga talikdan sa matuod tita. Why gali ti katapusan? Naglain lang ang level, ang degree, kag ang intensity kag ginatawag nga pagkamamumugon. Kun karang una, ang pag-intindi ko sa pagpamugon, pagpatial kag pag-antos sa init sa umakag taramnanan, wayang kag kabanglidan. Kung sa diin, ginakinahanglan, hawanan ng lupa para matamnan, kag batason ng kakapoy, tapson ang mga hilamon para makapanggas kabinhi nga mapuslan. Hindi gali tita. Ang pagkamamumugon, nagapadayon. Lupa lang kag palibot ang naglain. Maskin ang pagbatas, hindi dun sa init, kundi maskin gali sa kwarto nga may aircon. Nagtabok ako, Tita Regine, sa iban nga pungsod, sa pungsod nga komunista, sa China. Do parehas bala tita, naging plastar kaw sa wayang, nga waay kaw kamaan sa palibot mo, nga buta gali kasagbot kag hilamon, nga antes kaw makapanggas, kinahanglan mo pahawanan para imo nga mapuslan. Tita Regine, una ko nga tapak sa China, hindi mabatas ang inagyan ko, kag kasubo nga nagakabuhi ti isahanon. Una ko nga obra, naging maestro ako ka English, tita. Why, pati isa ka simana, ang anom ko ka classes nga ginatudluan, nangin isa dulang. Nakibot ako kag natingala. Ginagtunan ko ang amon headmaster, principal kun giya kanaton tita. Ang sabat na, Laushi, meaning teacher. I am very sorry, for the parents wanted to have a native English teacher. Sa amo nga hugada tita, nakibot ako nga daw na maugtan, nga daw makadlaw man. Sa isip ko, ay, naano dya ang malam nga dya. Hindi na bala maapresyar ang akon kagwapa? Mistiza nga ang aura, exotica. Exotic, manti maniwang, hay? Halin sa uma, kag nagangitong-ito sa kaitumon ang lola. Ha, ha, ha. Ay, about tita. That time, tama, gid ka discriminated ang panurukan nanda. Hay ko mo, ang beauty ko is dalagang Pilipina. O isa da kamaan, nga ang linyahan naton gya is basta Ilongga, guwapa. Ang linya, okay. Agali, sa isip ko, Tita Regine, bukon gali native panurukan nyo, ha? Pwesto, bantayi, hay si ako, matigbaliw, nga daw prinsesa kagwapa. Tita, nung pagunting ako, nag-color ka hair. Ang hair nga ran bala, nga daw buhok ka mais, nga mapula-pula. May picture to da. Nga amo na. Nagpa-facial, kag nagpa-spa, para ang pagkaitom, mapanas-panas gawa. Pailan tawon ko sa espeho, ay nano, da mo mangod, way giti pagbago. Hihihi. So to continue. Haros adlaw-adlaw tita, ginapa-demo kami kada school, learning centers, kag private tutorial agencies. Tirimaw kami ka mga puti, halin sa Amerika, Canada, UK, kag mga lahi nga kundiin pa. Si ako ang nag-iisang dalagang Pilipina. Ginapaorihinan da ako demo, tita, haylain akong itsura, kag inferior kontra sa mga western looks.
papamatsyag ko tita. Do mo mangod nga nagapamugon ako. Hayran bala tita nga kinahanglan, maayad-ayad nga lupa kag binhi ang ginapili para itanom kag panggason sa pagpati nga magabunga ka maayad-ayad nga baridad kag manami nga produkto. I asked myself, Tita Regine, nagsala bala ako sa bana sa ginpili ko? Kung nagpabilin ako sa amon uma bilang mamumugon, ang pakigbatuan ko lang, init kagutom, hindi ang diskriminasyon. Nagsala bala ako sa pagpati nga ang pagkamamumugon namon sa wayang, matuldukan, kag mabuslan, kakabuhi nga magtawhay, kag masulhay. Sa amo to nga eksperyensya, tita, I'm almost on the verge of giving up. Dumauli ako dis oras. Kung malupad ko lang ang China, paadto sa Pilipinas, dolupadun ko, kag ulion ora mismo. Hamak ti mo, Tita Regine, may times nga gapanglasi ako, gina-pull out ka parents, anda kabataan. Hay kuno, ang foreign teacher is Dongnanya, meaning from Southeast Asia. Hay, gusto da tanda native English speakers, gid. Maskin wa ay ti profesyon or tinapusan, basta puti lang. Perdeti mo, hay, maskin naka-graduate studies kaw, kaga parang lapaw qualifications mo, sorry kaw, hay hindi ti mo puti, kag imo buhok is not naturally blonde, or ang mata mo is not blue or gray, nga daw muni-muni. May cases, tita, nga during my classes, mahambal ang students nga, teacher, you know, we have a housemaid that looks like you, dark and skinny. Baw, doon na, may dakpon, kag hamul-hamulon, tita mo. Paamana na pa nga, teacher, may TV man ka mo. Ay, sesh, tama ka hanggad. Napertahan ka classroom ta. Pati mo, tita. TV namon karang una ang malikod. Bala nga daw box, way pa uso ang flat screen, need mo palampusan para magsinaw picture tube na. Teacher, may car ka man? Baw, sige, pahirit da. Tunto nga mga kabataan. Haba ko, tita. Of course! Yes, I have 2 cars at home. Pati mo, tita, car, bagali, 2 karbaw namon yung ginaarado. Ha ha ha. Paisa kaluoy, tita, kamakaako. Nalampasan ko man. Nag-isa ka tuig, 2, 3, dangat nagsobra 21 anyos nga pagbakabaka ko sa China, tita. Nagakadangat ako sa Beijing, Guangzhou, Hunan, Suzhou, Shanghai, Hangzhou, Xi'an, Inner Mongolia, Harbin, Guangdong, Shenzhen, Macau, Tibet, Hong Kong, kagundiin-diin pa. Daw haros nalibot ko doon, bilog nga China, tita. Nakita ko ang kultura, tradisyon, ugali, kag pagsinarayo ka nagkalain-lain nga 56 minorities kapungsod ka komunista nga China. Both interesting, shocking, overwhelming, and I may say, intriguing. But tita, ang hard work, sakripisyo, pagbatas, kag pag-antos, kay isa ka mamumugon nga OFW, why gid kinaris sa isa ka mamumugon gyakanaton. Kinalain lang, tita, is ang mamumugon dya, gyakanaton gapatial sa init, kis agutom. Sa iban nga pungsod, hanggod man tuod ang sweldo mo, pero ang primera mga kontra, amo ang kasubo, pag-isahanon, kahidlaw sa pamilya nga nabilin, kag mas hanggod nga sakripisyo. Amuran siguro natawag da, tita, nga modern heroes, ang mga gaarad to sa iban nga pungsod or OFWs naton. Tungod, hindi malabawan ang mga pag-antos kay isa ka mamumugon sa iban nga parte kakalibutan. Paguli ko giya sa Pilipinas, tita, in the year 2020, because of pandemic, mas nakita ko pagid ang kabudlay, kagkasakit, ka-ultimo naton nga mga kasimanwa.
Nagabaka-baka, pero ang kita, sakto lang bakal kabugas kag darapli para makatalimpuas sa isa kakaranan. Ginapangamuyo ko gid Tita Regine, nga daad, wayron ti mga babayi, nga mag-adto kag mag-obra sa iban nga pungsod, nga maduraan ka asawa ang mga bana, maduraan ka nanay ang mga bata, kag magadulom ang panimalay, hay ang suga kabalay, nadura. Daad, way don ti mamumugon nga mga tatay, nga magabaya sa anda panimalay, kag magantos, kag magbatas sa iban nga lugar, para lang matawan kamayad nga pangabuhi ang anda pamilya. Parehos ka akong tatay, nga bilog nga kabuhi na mugon, hasta sa ana kamatayon. Nga waay don ti bata nga mabayaan ka nanay, o kung tatay, kag makita lang sa cellphone kung mag-video call, kung hidlawon, o kung tugutan ka mga amo da, magtawag sa pamilya. Daad, magatingob ang kada miyembro ka pamilya para mangin estable ang pinaka-importante nga elemento ka sosyedad, ang pamilya. Sa tanan nga mamumugon, sa umaman, wayang, banglid, ukon sa kadagatan, sa mga opisina man ukon organisasyon nga nagaserbi sa kadaman, ginapabugal gid namon kamutanan. Sa paghandura o kamayo uno, bilang adlaw ka mga mamumugon, kamo ang bida sa amon tagipusoon kag baratyagon. Mabuhay ang mga mamumugon. Ang tagsulat, Eljan Sanghaniway. Yes, Sir Eljan. I love the conviction. Mabuhay tayong lahat, mga mamumugon. Nagapa-aircon man kamo, nagapatial man kamo sa kainiton, sa wayang man, or wherever you are, you know your worth, no? And for as long as legal ang tanan nga trabaho, we should be proud. Ano man ina, no? Ang aton nga nangin palaagyan para nga makapangabuhi kita, mabuhi ta ang mga pinalangga naton, nagapaningkaras kita, nagapatulo sang balhas, ang iba hindi lang balhas ang ginapatulo, luha, kag kung ano-ano pa. Salamat gid sa sining beautiful nga tribute mo para sa tanan nga mga mamumugon, including your own journey bilang isa man ka mamumugon. Sir Eljan, thank you so much gid, ka very touching sa imong share sa amon for today. Salamat gid. 2:28 ang aton nga oras. Up next, si Mia sang binggawan with matching pictures man, may ara man nga tribute istorya na tuhoy sa mga mamumugon. Sa pagpanumbalik kina sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. And we have Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya! Yes, heto siya mga kabombo, ang aton nga lucky winner. Wa isang liwan kundi si Mr. David Makayan, sang Dulonan, Arevalo, Iloilo City, 64 years old, casino ethyl alcohol ang iyang agin gamit bilang proof of purchase. Good afternoon gid sa imo, sir. Congratulations. Afternoon, ma'am. About 8 years after, ha? Oh. Nga nagdaog ikaw liwat diri sa promo sa Bombo Radio.
nami kay ti pasensyoso ka sir, even if sa 8 years nga ato wala ikaw na gabutan bilang aton nga winner, pero sa gihapon hambal mo sige lang ang imo nga pag-join. Oo, tiba si amo gid ni no ang imo nga lucky year 2024. Sir, ara na bitbit mo na ang imo nga 500 pesos nga cash, pwede nato nina nga maisip. Ariang 100, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Alright, congratulations kids sa imo sir. Hindi lang ang 500 pesos ang imo nga madala pa uli bilang imo nga premyo, may ara kapagid nga balde nga orokan nga may unod nga mga gift packs courtesy manina asang Bombo Radio Philippines sa ato nga promo Benamano Salvo Year 18. Kag ano ang imo mahambal sa imo nga pagdaog sir? Thank you gid sa Bombo Radio sa ilang promo. Kag nagapasalamat man ako sa mga purchase products ang Bombo. Okay, mga sponsors Sponsor naton sa product. aton nga promo. So anong plano ta sa aton nga premyo? Ang akon nga premyo dugang ni bakal sa akon nga mga product intraliwat. Alright. So good luck sa imo sir. Nagahulat ang 1 million basi ikaw na no. Di ba? Ano yung mga mahambal sir? Mambal ko lang ang taga-Dulunan dira Arevalo. Kag sa mga kaingon nga barangay mag-intraman kamo kay base kamo man ang magadaog sang 1 million or ang tanan nga mga product sang Bombo. Kamo magabuha naman. Kabil. Basta Radio. Basta Radio, Bombo. Star FM. Star FM. It's all for you. All right, there you have it ang ating winner, si Mr. David Makayan. Thank you very much. Thank you, sir. Sangdulunan, Arevalo, Iloilo City. And another winner ang ato naman nga iga-announce sa sinigid ng mga tinion. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. So sini nga mga tinion, ang aton nga winner nagaedad 41 anyos. Proof of purchase ngayang ginlakip sa iyang entry R. Florete Copon. Taga R. Mapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Congratulations, ikaw ang aton nga winner, Grace Bagunas. Again, ang aton nga winner, Grace Bagunas, nagabutan sa presensya sa aton nga FDA representative, si Ma'am Gemma Tabiano, taga R. Mapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Ma'am, kadto ka na di sa station sa Bombo Radio nagahulat na ang imo nga mga exciting nga mga prizes nagikan sa Bombo Radio Philippines. Kadto ka na di, Grace Bagunas, sang R. Mapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Balik kita sa aton diri nga mga kasaysayan nga iga-shares ng inyo this time. Ari naman kita sa sulat ni Mia sang Bingawan. Mia, thank you also sa mga pictures nga imo nga gin-share diri sa amon. Ang iya istorya may tigulo pangabuhi sang mamumugon. Dear Inday Regine. Makabilinggan nga pagselebrar sang adlaw sang mamumugon. Sa subong Mayo 1, adlaw sang pangabudlay, tuguti ako Inday Regine sa pagtamyaw sa mga pareho ko nga mga mamumugon, ilipinagid sa mga overseas Filipino workers nga ginakabig nga mga bagong bayani. Isa ka nagabagabaga kag nagaaso nga pagpasidungog sa inyo nga tanan. Sa gihapon, inisiniya sang Bingawan, Iloilo, ang padayon nga nagahimakas para sa ekonomiya sa pamilya kag sa aton nga pungsod. Subong nga Mayo 1, dapat naton kilalahon ang kontribusyon sa mga mamumugon sa aton nga ekonomiya. Kay kung wala ang mamumugon, paano kita makakaon? Paano kita makapasilong sa mga dalago nga buildings, makasakay sa mga salakyan kung wala ang mga mamumugon? Bilang mamumugon sa isa ka overseas placement agency, ako nakitaan ang kabudlayan sa mga OFWs. Ang tanan ginaantos, ginasakripisyo, pati ang liog itaya,
lamang makakaon, makaeskwela, makailis ang mga pinalangga nga si Toto kag si Inday. Tanan himuon para lang makapamugon sa luwasang pungsod. Ginasulay ang disyerto sa Middle East, ginaagwanta ang tam-an katugnaw nga panahon sa Japan, Korea, Russia, kag US. Ginabaliwala ang missile, ang bala sa Lebanon, Iraq, Libya, Algeria, Israel, Egypt, kag kundiin pa nga pungsod nga masami may gyera. Ang mga health workers naton pareho sang nurses, doctors, midwives, physical therapists, sila ang ginasakripisyo sa pagsalbar sang kabuhi. Sila ang ginalantad sa makatalagam nga kahimtangan pareho sa mga makalalaton kag hindi mahibalan nga sakit. Pero sila pa ang nagabaton sang manubo nga sweldo kag wala sang may masudlan nga trabaho diri mismo sa aton nga pungsod. Kinahanglan anay mag-volunteer sila sa mga government hospitals, hindi lang binulan kundi tinuig hasta mag-regular. Ina ang kabangdanan nga nagakadto na lang sila sa luwasang pungsod, hindi gani mag-obra sa mga BPOs. Balik kita in the region sa mga OFWs nga amo ginakonsiderar nga mga bagong bayani, new heroes o kung mga bag-o nga baganihan. Kanami pamatian nga new heroes, pero masakit ba tiyagon? Yang aton new heroes ginaplantsa, ginachap-chap, ginasulod sa freezer, ukon sa maleta, ginakalbo, ginabasyahan ininit, ginaabusuhan, ginalugos, ginapagutman, ilabi na gid sa aton mga domestic helpers. Amo ina ang bagong bayani. In the region, 18 years na ako sa Overseas Placement Agency, hasta subong. Kagdamo ako na eksperyensyahan. May masadya, kaladlawan, masubo, kagkasakit man, pero fulfilling naman. Kay damo man ako nasalbar nga kalag sa purgatorio, sa bibi sang kaimulon. Makadlaw anay kita in the region sa istorya nga kabos nga dilargo. Malapit sa 300 ka mga skilled workers, pareho sang karpentero, steelman, mason, common labor, ang ipadala namon sa Dubai. 3 lang kami nga empleyada ang nagadumog, nagaasikaso sa mga workers. Ang kinahanglan nga dokumento, 1 kilometro, kag mabusi-si kagid, kay basi magsala ikaw, kag makanselar ila application sa abroad. In short, ang puturo sa mga OFWs ara sa kamot sang placement agencies. Tamaan kami kasako in the region. Though hindi ka nakapamata, ka-half-sleep mo. Hinali lang, may babae nga nag-abot. Upod ang 2 ka police interns. Maano ka mo, nga may police. Pamangkot ko sa babae. Gusto ko, pakaslan ako sang aplikante ninyo nga si John C. Siling ko, may court order ka mo? Ginaharas nyo amon aplikante. Sinungalan nyo, kay tawgan namon ang inyo nga PNP chief. Gwa ka mo diri sa office namon. Nagwa sila sa office, pero ara sila sa gate sa building, nagabantay. Kay si John C, ara sa sulod. Siling ni John C, wala siya naluyag sa babayi, apang ginalagasgid siya. Sa isip ko in the regime, ano na lang kundak po nila si John C, kag hindi kalakat sa abroad, sa labto namon sa employer? Ginidiyahan sa mga aplikante namon nga tambay, ginkuhaan nila sang taxi nga tainted. Dali-dali nila nga ginpasakay si John C sa taxi, kag diretso sa airport. Wala ka notisya ang police interns, nagwa na si John C sa amo nga building. Kadlaw ang mga aplikante, maalam ang pulis, pero naisahan sila sang tambay. Gipalakat namon si John C sa main office sa Manila, nga wala ka pang himos, bisan bayo, wala. Hambal namon, lakat lang sa Manila, kay dalan ka lang sang upod mo sang bayo. Abaw, timing man in the region, kay bago lang tapos Baguio Frank, damo nagdunar mga bayo sa office. Abaw, ginpadalaan namon si John C, mga bayo sa Dubai,
Sadya in the region, kay ang napadala namon nga Dilargo, kabus, bakatin. Wala choice si Junsi, kundi isuksok ang kabus nga Dilargo. Di kay mo porma nga daan si Junsi, mag long sleeve si Junsi, kag magtak-in sa kabus nga Dilargo with matching shades. Sadya, kay damo nag-react nga wala kabalo kung ano ang natabo. Nanoy ng tao, lain ulo. Next story, binayaan sang asawa. Kung OFW ikaw in the region, kung kaisa makahambal ikaw, nga ginakita mo sa abroad, hindi makatrespasser sang emotional kag psychological damage. Duha lang kabagay ang nagkakatabo. Either si bana ang hindi nakatultol magpauli halin sa abroad, or si asawa ang madula sa ilabalay, kag wala na sang may masamputan sa balay ang bana. Ang masakit pa, kung kaisa, hasta ang kita sang bana, ubos na sang asawa waldas. Amoy ning natabo sa aplikante namon nga welder sa Negros nga si Bert. 3 katuig si Bert sa Japan, pag uli niya, wala na asawa na kag bata. Kay nagupod sa tomboy. Ubos dala ang kwarta nga kinitaan ni Bert. Nagpahubog si Bert kag hindi na mapuslan. Nabalaka man ang iya kaupdanan. Ginkaduan siya sa iya amigo nga si John kag si Joseph, mga taga Bacolod, sa ila lugar sa Sipalay. Ay abaw in their region, naabtan nila si Bert, hubog, galigid sa tubaan. Ila ginistorya. In short, gindala nila si Bert sa office, kag ginpa-apply makadto sa Australia. Nabaton si Bert, kag dito siya nag-process sa Manila. Sanglit pigado, dito lang si Bert kag John nagatulog sa Luneta. Paglakat ni Bert sa Australia, nagpaalam ini kay Rizal. Samtang ang iya amigo nga si John, ang wala makadayon sa Australia, kag nag-apply ini sa Saudi. Sa nakasweldo na si Bert, iya ginapadalaan sang allowance ang iya amigo nga si John. Sang didto na sa Saudi si John, naghambal na si John kay Bert nga hindi na siya pagpadalaan kay may sweldo na siya. Ang iya amigo nga si Sir Joseph nga nabilin sa Bacolod, iya ginatagan sa kapital para makatukod sang gamay nga negosyo. Makatalandog ini nga istorya sang mag-amiguhay. Ang ila pagsapupo sa ilang nga amigo nga nadulaan sang paglaom ang nakabangon. Ang isa nga nanamian ko sa mga taga-Negros nga mga workers, very close sila kag nagabinuligay. Labaw sa tanan, may salig sa Diyos. Sang una in the region, abi ko, OA sila, kay masami ko mabatian, God bless miss. Kung hindi sila kapasar sa interview, trade test kag medical kag iban, hindi man makalakat sa abroad, mahambal ina sila nga hindi para sa akon ina, kag may plano ang Diyos para sa akon. Ang sabat ko in the region, maayo imo Diyos kay kahibalo magplano sang kabuhi mo. Sa ulihi, na-realize ko, maayo pa ang mga workers, strong pa ila faith, ila spiritual values, ay ikaw Mia, nada kagid. Next story, tubungan OFW ang paglaom. In the region, kung intsakto lang ang paggiya sa aton mga OFWs, may padulugan gid ini sila. Ang maayo nga ehemplo, ang OFW sa Linsabanwa sang Tubungan, Iloilo. Kalabanan sini sa ila ang graduates ng Alternative Learning Systems o kun ALS, ginsuportahan sang LGU Tubungan. May bendisyon sang simbahan kag sang testa nga amat-amat naglakat sa Korea, Dubai, Qatar, Saudi, Guam, kag subong ato na sila sa mabugnaw kag matinlo nga pungsod sa New Zealand. Ini nga mga taga-tubungan kung maglakat sa abroad ang organisado. Kahibalo sila magdisiplina kag magtatap sang ila kaupdanan. Kung ara sila sa abroad, gikasugtan nila nga ang mag-abusar gapuson lang. Kung may kalamidad, nagapadala ni sila bulig, kag nagapadala man amot sa simbahan. Ang ALS Training Center, ila inigin panami, kag para hindi na mapaos ang ila ALS teacher nga si Ma'am Connie Tababa, kag Sir Junjun Tagudando, ginbakla nila sound system. Bakal man sila aircon,
para hindi man mainitan si Ma'am nila Mia kung mag-training kag mag-recruit sa tubungan. Sa subong ida Regine, ato na sila sa New Zealand kaya nag-fundraising sila para sa mga pigado nga hindi makasarang magpa-eskwela sa ilang mga kabataan, buligan nila. Basta nagabinuligay kag magsalig lang sa Dios, ang tanan posible. To sum it up, in the Regine, dako gid ang contribution sa aton OFW sa ekonomiya sa Pilipinas kung wala ang remittances sang kapin 2.4 M kabagong bayani nga naglabot sa $3.3 billion kada tuig. Patay ng ekonomiya sang Pilipinas kung wala sila. So ang masakit lang batyagon ng Pilipinas manggaranon sa dunang manggad, nagagata ang alipudwan sa mga Pinoy sa kinaalam kag may kinaadman. Pero ginaulipon lang kita sa mga pirot mata kag sa mga puti kag mataas ang ilong kag sa mga buranguson sa pungsod sang langis. Sa liwat suliton ko, samtang nagapabili ng Pilipinas nga talambakan sang human nga produkto, gasalig sa importation, kaglabaw sa tanan, ang talagbasan ta didto pa sa iban nga pungsod, mamugon gid kita mientras tanto. So diri lang anay in the Regine, supunan ko naman nini sa Mayo 1, 2025. Sa mga OFWs naton sa impyerno, sa desyerto, sa lawod, sa idalong duta, mga miners, kag sa idalong tubig, mga divers, sa langit, high-rise buildings, halong kamo, and God bless. Mabuhay ang mga mamumugon. Salamat kini Regine sa pagbasa sa akong sulat, kabay nga makahatag in eleksyon sa mga pamilya sa mga OFWs, kagabay man nga makamarasma sa mga opisyalis ng gobyerno. Kung nga kinahanglan pa nga mamugon kita sa luwasang pungsod. Photo captions. First Assembly, sa mga pictures nga inyo nakita, no? First Assembly, ang mga OFW sa Korea, Qatar, kag Dubai ang nagtipon sa ALS Training Center sa Tubungan, Iloilo, kag nagtanom sang lubi sa pangpang sang suba. Napulo na katuig ang nagligad, kag subong nagbunga na. Wow! Next, binuligay, ang isa ka aplikante nagtanyag sa iya likod. Agudimuon nga lamesa sang iya kaupod. Where is that picture? I see. Ara. Next, awardee ang inyo yours truly bilang pagtalupangod sa iya contribution sa pagsulbar sang unemployment kag underemployment sang probinsya sang Iloilo. Congratulations! Next, NZ Brothers 12. Grupo ini sa mga workers sa tubungan nga ara sa New Zealand. Ang ila mission nga buligan nila ang mga pamilya nga pigado sa pagpaeskwela sang ilang nga kabataan. Ini nga grupo ginapamunuan ni Robert Tadiake, anay punong barangay sang Pinamakalan, Tubungan, Iloilo. Sa gihapon, Mia sang Bingawan. Well, thank you gid sa imo, Mia. Duwa ka mo ni Eljan, mga very timely. Nagasanto gid sa okasyon nga aton subong gina-celebrar ang mga gintang share nyo sa amon sa tisini nga hapon, mga beautiful stories about mga mamumugon. So again, sa tanan nga mga mamumugon, mabuhay tayong lahat. Salamat gid sa inyo man nga mga istorya dira, ang luyag man nga i-share diri sa KLP, liyog na lang paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, of course, sunod na ang mga paborito ninyo, ang mga dramas, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.